nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa kay bistado ka na. Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasamnit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Bistado! Porsigido magserbisyo, tionas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong Mga kabyanan sa liwat, may aga naman sa inyo tarantanang. atong Good morning na sa bilog nga Western Visayas. lakad. May nga gagawin sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Idol John Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kapulot, makasigurado Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. ang problema. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. John Kapulot, Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. puson Sa kay mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan siningaton nga pagwaragwag. isyo, tionas ang pagpagpo. Sa inyo tanan mga kabistado, may nga agagid. Kag welcome na ha. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. Upos kita Bistado! atong mga handong. Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. Ubat kita nga magatalakay isang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day. Sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon Kapulot, para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. isyo, Sa kinandan, makasigurado kay mangin kaupon mo naton karon ang mga report nga ka-informasyon na gikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ila mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Bistado! maklakurat. Sa kinandar ko naman yung kabistado, Idol John Aluhado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado, today is Friday. Wow, thanks God. It's Friday. Diri sa syudad, It's 13 na kita subong nga edisyon, no? Friday the 13th gali subong ho. upos Ah? kita sa atong mga Sa mga tigulang pa. sang Mag gani mga kuan abi no, mga pizza 13 nga Martes, mga pizza 13 nga Biyernes, imanwa. ang mga druwadi o kon mga ano pa nawag gani ng iban pagina nga isa ka term magiwa sa druwadi, Ang pagnapak, mga kabistado, makasigurado. mga kuan mga John Kapulot, disparates ang problema sa droga. sang mga katigulangan sang una. Kay Idol John Kapulot, ang talamak na korupsyon, iya nga tapos. Nga basta Biyernes gani kuno, John Kapulot, basta Biyernes gani kuno kag natuon sa adlaw sang or sa bulan or sa Pietsa 13, di onas ang pagpag dapat kuno sa syudad. hindi magsagi kalagaw ang mga kabataan, magsagi kalagaw ang mga tawo, ila binigid kun mga utong adlaw kag mga hapon. Mga handong pasano. Kay masyado kuno kariit. Ina kun sa mga uma-uma na kun sa mga kamalaman bla. Sa mga uma-uma kag sa mga kamalaman, mga kabistado muna.
nga kuan kuno inang mga disparates na sa nga to sining mga kamalaman nga basta gani kuno Biyernes kag natuon sa Pizza 13 ang Biyernes mga kabistado amo na sa ang ginahambal sa nga to sining mga katigulangan kaya dapat hindi sa gilagaw hindi sa gisang sang gani kuno magkuan ka magpanapas kahoy kun ano da hindi gid kay may mga disparates damo kuno sa mga taglugar nga nagalagaw mariit kuno mariit sa una pa nagaling nga chimpo subong yung mga kabistado way na o hindi bla sina na saya uso mga muamo na damo na gani kalabot sa bulan ang Mars gani plakad daw dalapit na malabuot man sang mga kuan mga scientist no? Damo na kalagaw sa bulan to pati adlaw kung nila mainit nalusubo na sang mga kuan nila matunaw imo nga spaceship abi nga dalon to adlaw pwede lang madala makatuan ng adlaw ano ay bulan nga mga kabistado katuan na iban nga mga kwan iban nga mga planeta na pangkatuan na sang iban nga lugar hindi bala iban nga mga planeta nga nakatuan tanan kaya mo managurong ginahambal nila siguro na mga UFO bla ni mga UFO ni kon hindi saya ungka flyover Osmoda UFO na saya mga unidentified flying object kasi pala kung mga dito manahalin sa iban nga kuano sa iban nga kalibutan da kasi dito mabla sa iban nga halin nga kuan nga planeta nga nagkadto madisaton ka maglantaw sa sitwasyon sa ngato sining lugar no managuro no kay man kita mo managnahimo ta mo sakay kita spaceship pagkatapos kadto tato sa iban nga mga lugar katuan tang bulan lantawon tang bulan kung anong itsura sang bulan katuan tang bituon kung itsura sang bituon katuan tang iban nga mga planeta lantawon ta kung itsura sang Pluto kung itsura sang ano pagina no kay ngaton planeta di planet Earth mo kaya mo na sa mga kabistado nga ti mga disparates nga hindi nga ginahambal nga basta Biyernes gani kag nakatuon sa Pizza 13 di malas so hindi gani wala labot nga di malas na ay kuan pa may mga kababalaghan nga nagaluntad may mga mariit daw medyo inang mariit kuno abi tapos damo sa mga taglugar nga nagalagaw hindi man natuod gura iti kung may ara na titani dugay na hindi bla pro galing kita aton iagapati kita sa aton nga mga katigulangan kaya menti amo na yung mga pagpati sa aton nga mga katigulangan kung sa bagay kung hindi ka magpati base kung magtuod kung ipirdi ka gid pero kung magpati kabisan hindi tuod pag hindi magtuod way ka man pirdihon o hindi bla pati na lang ta kaya nga way kita pirdihon kung hindi magtuod kung magtuod siya ti pirdi kita kung hindi magpati hindi bla nan patin lang ta way mata pirdihon kung magpati ta o hindi bla sinami gid gani kay ti mahalong kagid mo kay man sana sa mga ginagamit guro sa mga malam nga muni muto maglagaw may muto kay guro para pahog man si imo parang hindi ka maglagawan o hindi bla oras na ton mga kabistado nakalabo na kita sa 32 minutos na nakaligat sa alas 11 dili kita karon sa aton nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information mga dalagko na nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon diri sa ato sining nga pagpangalagat diri sa Bistado program mga balita kag lokal kag nasyonal nga aton pagatalakayon daw nahipsan lang mga kabistado ang pag-dismiss sang kuano sang kaso bla sang bata ni DOJ Secretary inang Buying Rimulya no ang kaso bla nga marijuana bla to high grade nga marijuana na nakapangalan sa iya nga ginpadala diri sa Pilipinas bla dumduman nyo kag puwerte ka dasig-dasig pa sang pag-file sang kwan puwerte pa ka dasig-dasig ang pag-hearing ang iba niya galabot ya tinuig iba niya galabot ya tagpila ka tuig mga kabistado ang hearing sang mga kaso illegal drugs pa naman ang ginakaso nga ini galabot ya tagpulok tuig 20 tuig antes madesisyonan ang iba niya galabot mga tabi 5 tuig o pulok tuig no
antes madesisyonan ang kaso may kang tanan sa illegal drugs nga ini. Pero ang bata yan ni Boyeng Rimulya Moriones ti garapon sa Tisima 3 lang yak bulan mo. Pagkatapos pagwa sang resulta dismiss ang kaso. Kaya ang kaso to bangod sa ginatawag naton nga mga technicalities naman to kuno ang ginhalinan kung nga naging dismiss ang kaso. Por iso mga kabistado. On sa mga in Espanyol pa por iso. Daw mapati na kita mga kabistado sa ginahambal, no? Daw mapati na kita sa ginahambal sa aton sini nga mga kauturan nga ang hustisya diri sa Pilipinas para lang sa mga manggaranon kag sa mga pudiroso. Pero kung wala kay mo manggad kag way kay mo puder, base madisgrasya mga kabistado, bisan wala ka sala, madisgrasya, mapriso ka, mabilanggo ka, kag base kung masintensyahan ka pa sang silot nga kamatayon o kung pagkabilanggo tubtob mintres ka ubuhi. Amo na kung nga way ka tadlong-tadlong kag way ka ayad-ayad sa ato sila nga pangabuhi sa Pilipinas. Bangod mga kabistado nga may posibilidad tuod ini ang iban kung kaisa nga mga istorya nga may ara nga mga priso kung mga nabilanggo mga kabistado nahatulan sang pagkabilanggo nga wala gali sang sala bangod kay wala siya sang kapasidad nga magbayad sang labting nga abogado kag may posibilidad nga ang inkwentro ya perfect na mo kwarta. Di ba? Mo maning isa sa mga kwan nato mga ginalantaw nato lang tawa nyo bala ang kaso mga kabistado illegal drugs. Kaso nga illegal drugs Moriones ti garapon sa Tisima 3 lang bulan dismiss. Di ba? 3 lang bulan dismiss. Listingan tabi o kayon ang tanan-tanan abi nga mga korte subong. Lan tawon tabi kung may ara nga kaso sang illegal nga droga nga 3 lang bulan dismiss na yon be. Hindi ba? Dahil kay mati pinasahe kay ini siya bata sa DOJ sekretary. Lalabot sila nga bata na sa DOJ sekretary. Lalabot sinaperte pagdamo kwarta. Granon milyonaryo. Amo na sang rason mga kabistado na may posibilidad protect dasig sang pangga sang kuan gin ano pa no sinay speedy trial na siguro ang kaso ni. Dapat ko nga nga dismiss. Yun istigara po ni Santisima. Hindi bla nan. Amo na siya ang kung kaisa nga naghambal kita nga ayahay. May posibilidad siguro nga gusto gid man ginahambal sang iba naton sila mga kauturan nga nangin biktima sang inhustisya mga kabistado. Nga bisan wala siya sang sala ya na piso siya. Bangod kay kontraya pertek mo kwarta wala labot sila pudiruso pa. Or may posibilidad man mga kabistado nga may ara man nga mga kwan nga mga supposedly dapat ini sila ang mabilanggo, dapat ini sila ang mapriso bangod kay naghimo sila sa katuntuhan kung galing nagkala-dismiss ang mga kaso nila hindi sila magkarapriso bangod mga kabistado kay wala labot sila nga damo na kwarta pudiroso pa. Hindi bla ilaban-laban amugid na amo na kun nga kuan kita nagalantaw na kita nga daw mapati na kita sa ginahambal naton mga kabistado sang ato siniiban nga mga kauturan nga ang hustisya diri sa aton sa Pilipinas madamo-damo kwarta kag papuder-puder pag wala kay mo kwarta di disgrasya ka ato kato sa bilibid prison. Pero kun wala kun may kwarta ka bisan ano kadamo sang kaso bisan ano simo katunto may posibilidad nga hindi ka mapriso mga kabistado bangod kay wala timo tikwa bangod kay raket timo kwarta lalabot sina pudiroso ka pa. Hindi bla do na sana na tabunan nga natabunan ang isyo parte sa kay Boyeng Rimulya partes bata ni Boyeng Rimulya kay nag-concentrate kita mga kabistado sa announcement ni DILG Secretary Binhor Abalos nga parisainon pa-filon sa ilang courtesy resignation ng ang mga general kag mga kernel diri sa bilog nga Pilipinas. Amo ginanatabuan nga ginaparesign ginapakortesy resigned ang mga kernel kag mga general sang aton sining pamunuan bangod sa isyu parte sa illegal nga droga. Mga kabistado, hindi bla?
Ti kun amo sina nga kaso ti nga tatay isang bata ni nga si Buying Rimulya nga way pagpa-resign na ni LJ Secretary Binhor Abalosaw. Kaya ang bata ya ma-involve sa illegal drugs. Siyempre tatay makuan ginagkay siyempre ara sa DOJ. Sino abi nga mga huwes ang hindi mahadlok sa DOJ Secretary man. Kuryonis ni garapon ni Santissima kung ikaw huwes hindi pa pag-dismiss kaso sa bata sa DOJ Secretary. Ay. Hindi bala? Nan. Amo ina mga kabistado nga to sini nga mga nakita nga sitwasyon subong tingala kita. Nga pagka-dismiss mga kabistado sang kaso sang bata ni DOJ Secretary Buying Rimulya. Kaso yung malato tinulada nga inang high grade nga marijuana ang na recover nga sa diin nakapangalan ini sa iya sini nga pangalan sa bata ya. Nga halin dito sa ibang lugar mga kabistado. Ti supposedly ba damo-damo naman tani to magtiriyog kalimutaw kung mga way ma-confiscate to. Malaban damo-damo naman nagtiriyog kalimutaw sa tumong singgit naman sila makanta naman sila nga nagadalaga nagatiyog ang kalimutaw. Nagadalaga nagatiyog ang kalimutaw. Nagapungko nagatiyog ang kalimutaw. Tanglas langit duko sa duta tiyog ang kalimutaw. Nakanta tagro marap to kabalo mo ko magrap mong ala Andrew Ibla. Mga kaabyanan, lantawan ninyo ang mga adiktos nga bata ni Buying Rimulya, nagadagan ang iya nga mga mata, nagatiyog ang kalimutaw, tangla sa langit, tunglo sa langit, duko sa duta, nagatiyog ang kalimutaw. Pistado! May beatbox pa ba? Meron din na siguro meron din na kumagkomentaryo guro makuan mo marapper na siguro ay no. Pistado. Mga kaabyanan, inyo pamatian ining akon kumpuso may kaangtanan sa kaso ni Buying Rimulya ang bata ya nga napriso bangod sa marijuana ging dala kaginhatag sa iya. Pistado! Ginadala tala ni sa langulango mga kabistado kay man nga Pistado! Seryosohon mo ni Muriones si Grapon ni Santissima maugtas ka lang ni mapatay ka sa ugtas ni sa ila. Pistado! Abi nato nanay kung maging matarong ini nga to sila nga pang gobyerno sa Pilipinas mga kabistado kay Pistado! Abi tanay maging matarong na ini kay nadudla na ni sila sang time sang una nga ang tatay ni President Bongbong Marcos mga kabistado. Pistado! Kagi na nga ginkwan nga gin protestahan palayas diri sa Pilipinas di subong daw si Pistado. Sige kabay paulat-ulaton talang base kon magbag-o pa man ang pamisaro niya. Pistado. Nadula ang kaso may kabistado way makwano. Pistado. Way ma-digest ang kwano wala ma-digest way kabistado ang kaso nga Pistado. Sang bata ni DOJ Secretary Buying Rimulya may kang tanan sa high grade nga marijuana nga nadakpan sa iya mga kabistado hindi bla no latawan nyo ba na? Natabunan ini ang kaso sang bata ni Buying Rimulya. Pistado! Bangod sang pagpa-resign sang mga 300 ka mga kernel kag mga general. Pistado! Sang aton sining administrasyon, bangod sa ginatawag nila nga involved sa kaso sa illegal nga droga. Pistado! Involved sa kaso sa illegal nga droga. Pistado! Natawan nyo bla si Buying Rimulya, bla Muriones si Grapon ni Santissima. Pistado! Nadala tala ni sa langulango, nadala tala ni sa krukanta ni kaga gani marap na siguro no. Pistado! Ganito nga aton nga rap bagula. Pistado! Mga kaabyanan, kung gani beatbox mari kay para nga matalupangdan nila kay kon komentaryuhan tani nga diretso gid nga daw seryoso nga komentaryo ne. Pistado! Kabistado hindi sila katalupangod, mambal sila nga aran mano seryoso waswasan niya naman tudo. Pistado! Bagyo talang guro sa beatbox ni kag sa Pistado! Panaw sineon nang sa kuanay sa rap siguro nga kanta no. Abi nyo way ko niging sulata diretso na lang niya no. Pistado! Mangita ko diguro assistant nga manog pulpog nga
mga kababayan ko, gusto ko ibalita sa inyo. Bata ni Boyeng Rimulya, DOJ Secretary ni Bongbong Marcos. Ginkaso, ginpasakaan sang kaso sa pagbaligya sang marijuana. Pero 3 ka bulan gindismiss ang kaso kay ang bata ya nga baliwana gabaligya sang marijuana ginbakapan. Masyado ka peligroso, masyado ka misteryoso. 3 lang ka bulan na dismiss ang kaso. O kaya nyo ang tanan nga mga korte kung may ara nga kaso sang illegal nga droga nga 3 lang ka bulan na dismiss na. Mga kababayan ko, yes. Woo, kampiyon. Pistado! Na imo antabi kanta ni no. Pistado! Tapos may gitara-gitara pa. Tapos may beatbox pa. Kamo ba lang aton lang tanan. Pistado! Pero yun, istigra po ni Santissima nga klase sa pangabuhi ng aton sa Pilipinas ni. Kung iban gani yung mga kabistado nga mga kung iban gani yung mga kwan nga mga daw ordinaryo nga mga tao. Pistado! Kadugay-dugay katama sang kaso. Ang iban kabalik-balik na sa korte. Ang masakit para sila dira. Pistado! Kay samtang nagalawig ang kaso, nagamanggaranon ilang nga mga abogado. Pistado! Kaya datin mga kabistado mayara nga ano pa nawag sila gani ng appearance fee. Pistado! Kada appearance mga kabistado lang tawan nyo bala kung ano. Pistado! Dako ang ginapangayo ka ginabayad sa mga appearance fee sa mga abogado. Pistado! Kinabot na pila ka tuig nga sige lang nga abunar ka sige lang nga bayad ka mga kwan. Pistado! Ka mga ining mga ginpasakaan sang kaso nga ini. Pistado! Pero mga kabistado lang tawan nyo bala. Bata Boyeng Rimulya ya 3 lang bulan dismiss na ilang kaso mo pritik dasig. Pistado! Speedy trial, pwede malangali mahimo nga speedy trial. Di pa nga iban nga mga kaso, di nga gabaragtik nga nagakwan. Pistado! Nga gabaragtik ang mga kaso sa mga korte. O pertik dugay-dugay mga desisyonan. Pistado! Husto nga man ginahambal nila nga justice delayed, justice denied. Pistado! Amo na nga katabo mga kabistado sa kanamo sa mga kontrobersyal nga mga kaso. Pistado! Nga perte kadugay katama i-dismiss, perte kadugay katama desisyonan. Pistado! May ultimo libel gani kilabot kung kaisa ang hearing, libel nga kaso Pistado! Kalabot ang hearing tag 5 tuig, taglabot tag 10 tuig. Pistado! Tuman ko akong kaso sa una 2003 pa. Pistado! Failan ko kaso 2003 mga kabistado. Hindi 2006. Pistado! Infailan ko kaso 2006 mga kabistado. Kasong libel. Pistado! Dito sa mga syudad sa Roas, 13 counts of libel ang ginfile nga kaso sa akon. Pistado! Kung ma-dismiss mga kabistado, isipa bla 2006 gin-file ang kaso. Pistado! Ikaw ma-dismiss ang kaso 2016. Pistado! Natawan nyo kung pilag tuig gabi. Pulok tuig nga balik-balik ko sa Roas City Trial Court. Pistado! Regional Trial Court sa Roas City mga kabistado. Pulok tuig balik-balik ko to. Pistado! Para lang nga mag-appear sang kaso ko, bangol kay kung hindi ka mag-appear, padalaan ka naman warrant to bares, mahilag kun warrant pero inang alias warrant to bares pa hindi ka na pwede ka piyansa. Pistado! Pati piyansa mo kansilado pa. Pistado! Kinala makadto ka gid. Amo na ka kwan. Pistado! Amo na makalilingin sang ulong parte sa mga kwan sa mga hustisya ni dimensindihan. Pistado! Tapos iya ahaw lang gid na nga libel nga kaso. Mga kabistado. Pistado! 2006 ako ginpasakaan kaso sang libel, hindi ko na paghambal kung sino to mga nagpasaka sang kaso sa pro 13 counts of libel. Pistado! Ang ginfile nga kaso sa akon sa Roas City sang una during the time sa nagapangalagad kita. Pistado! Bilang komentarista kag nagpa-number 1 sang istasyon sang inang Roas City to. Pistado! Istasyon nga ginubrahan ko to sa Roas City. Pistado! Dominant number 1 sang una na to sang ato ko tong nagaprograma. Pistado! Di mga kabistado, ginpasakaan ako kaso 2006. Igo ma-dismiss 2016 pungko ni Tatay Digong Duterte bilang presidente. Pistado! Pila ka tuig ang nakaligad antes ma-dismiss. Pistado! Ladies and gentlemen,
pulo katuig ang balik-balik ko nagkarainas ang akong sapatos. No? Sang balik-balik sa Roa City Regional Trial Court para gid lamang Bistado! nga mag-atubang sang kaso ko mga kabistado. Bistado! Ahaw mala na nga libel mga kabistado. Bistado! Ariyo, kaso marijuana, high grade nga marijuana, 3 bulan, dismiss. Bistado! Tanyo gilang na, kung ano? Moriones, tigarapon ni Santissima. Bistado! Nakuan lang, na ano lang gid, na tabunan lang ang kaso nga ini. Bangod sang pagkontrobersyal sang 300 ka mga koronel kag mga general Bistado! nga ginpangabay sang aton nga DILG kag sang administrasyon ni President Bongbong Marcos Jr. Bistado! nga magpasa sa ilang nga courtesy resignation. Bistado! Tagibanto do si Into man nagpa-resign man. Bistado! Ti anong matabo kung mag-resign ka? Ang Bistado! matabo sinadira pang imbestigaran kamo kag mabalaan kag mapamatud-an nga kamo ang Bistado! mga kaso or kamo ang kamo ang Bistado! ginatawag naton kag ginakabig nga mga involved sa illegal nga droga nga mga kernel kag mga general. Bistado! Automatic batunon ang imo nga courtesy resignation. Bistado! Pero kuno ang report bayaran man kuno sila sa ila nga mga retire kay pa-early retire sila. Bistado! Anong matabo pasakaan sila kaso hindi wala takbalo kung pasakaan la kaso. Bistado! Pero sa pagkamatud dapat para madudla pasakaan kaso para nga iban nga mga general ka mga kernel hindi na magsunod. Bistado! Kay base karon sa ulihim mambal mga kernel ka mga general nga. Maka-retire matali gyapon bisan na bisan mapamatud-an nga naga-involve ta sa illegal drugs. Bistado! Kasi kung di dublikabi ta, makuha kita kwarta sa illegal nga droga, maproteksyon kita sa kwarta sa illegal nga droga. Bistado! Makuha kita milyon-milyon nga kwarta halin sa illegal nga droga. Bistado! Kung madakpan kita, ma-early retire lang kita kay hindi man tapagpasakaan kaso. Bistado! Lalabot sina, hindi man gani pag-i-involve kag ipakita ang itsura ta di. Bistado! Kag hindi man gani pag-ipalayag kay hindi man gani kita pag-ipaidalom sa inang pagpakahuya. Bistado! Di kundi tuduhan ta na lang pangurakot siyang kwarta. Bistado! Halin sa illegal nga droga kay kon madakpan ta kag mapamatud-an ipa-early retire man na tagapon ti may kwaon mo tagapon nga milyon-milyon sa aton retirement benefits. Bistado! Di nang ustisyada kumagamos na. Bistado! Nan amo ina mga kabistado ang ginhalinan kung nga wala na madumduman ang kaso ni sang bata ni Boying Rimulya Bistado! nga gindismiss sa sulod gid lamang sang 3 ka bulan. Bistado! Ako niya mga kabistado gahambal lang kuya sang kamatuoran. Ako ya mga kabistado ginahambal ko lang ang matuod, ginasugid ko lang ang matuod. Nga ginahalimbawa, amo na ganing ginahalimbawa ko sa inyo. For almost 3 months, kaso high-grade marijuana, illegal ina diri sa aton sa Pilipinas. Ang high-grade nga mga marijuana nga ini. Pagkatapos sa sunod na sa 3 bulan, dismiss kay bata saya sa DOJ secretary. Bistado! Number 2, mga kabistado, no? Kay tungod nga manggranon sila. Bistado! Di nga mo niya kay pigado kami, akon pigado ko, sa Luzon ko pangita, inugpiansa ko para sa akon kaso nga haw nga libel malang ni. Bistado! Kag nagkala-libel malang ganing akon nga kaso, bangod sa akon nga pagpangapin sa mga pumuluyo. Bistado! Bangod sa akon nga pagpangapin sa diretso kag sa prinsipyo sa ngato sila nga mga pumuluyo. Bistado! Pagpangapin sa mga ginagdaog-daog naton nga mga pumuluyo. Bistado! Ginatuban ko mga kaso nga ini. Bistado! Tinawa ko pagani kapangita kay nung piyansa ko para nga hindi lang ko mapriso. Bistado! Kahit tungod nga pigado kita, tiyamakon mo na, i-dismiss siya may kabistado. 2016 file ang kaso, 2016 piyang dismiss. Bistado! Hindi bla, particularly lawig nga balik-balik mo to ayo. Bistado! Ang abogado mo to nga panamit sila sa abogado ko, sila ba appearance fee naman ni kadabot ni John Capulot, may appearance fee naman kuya. Bistado! Bistado! Hindi lang alaki, hindi ka magbayad. Di ginawa ka makakayo, di pinamalasan mo na ang ilaya
mga yudikakak nila nga ni. Pistado! Ang ila yan ginabayad la sa abogado na kwarta pa sang pumuluyo alin sa kaban. Pistado! Halin sa kaban sang pumuluyo pang ginakuha nila nga ginabayad na para sa mga abogado nila. Pistado! Bangod kay mga public official silang ibande. Pistado! Tiyaton niya, no? Ayahay. Pistado! Lang na hindi pagbuligan, Boying Rimulya, bata ya kay bata yan na. Pistado! Sugid hinugayin nyo na gani da. Pistado! Blood sticker than water, hinugayin nyo lang, may kus tatay digong kay. Pistado! Tatay digong niya, kung magamay tatay digongan siya, pag mabalaan ko siya ng gamariwana, o kung siya buha kung bata niya, ako mismong patay siya. Pistado! Pwede gani, ipapatay ko na sa inyo. Pistado! Hindi niya may kabistado, why niya, wala tupa ni. Pistado! Si Boying Rimulya, kuhaan nyo, kaglantawan yung record ya, dito sa may Cavite. Pistado! Lantawan yung record ni Boying Rimulya kung ano na siya, kung anong iyang kung anong iyang pamatasan, kung ano iyang record sa may ilang lugar. Pistado! Antes ka mo maghambal mga kabistado. Pistado! Hindi bala? Waro si kuano? Si Senator Laila de Lima. Pistado! In fairness, si Senator Laila de Lima, mga kabistado. Pistado! Tiyang kaso yung illegal nga droga. Mantas na subungo 6 years na, harap si Apos Prisuano. Pistado! Ngaway gapon makuanaw, ngaway gapon mabalana, kagway gapon mapamato. Why sa gapon why sa gapon mapamatmatan. Pistado! 6 years ara sa Prisuano subungo. Pistado! In fairness, mga kabistado, si Laila de Lima ni kontra ko man kay sabi, sado man ka kuani. Pistado! Sado man ka maalam man siya pero Pistado! kuan mablan ng masyado man ka banihot. Pistado! Lalabot sila ti pudiroso masang time nga raga pulungko sila purti man ang puder nila. Pistado! Hindi bala? Pero kung imo basihan, lantawan nyo. Si Senator Laila de Lima na priso siya. Pistado! Bangon sa kaso nga illegal nga droga man, hindi bla? Drug protector ni siya mong. Pistado! Hindi bla? Tinapriso sa subong tinakwan siya na sintensyahan sa sang gobyerno. Pistado! Wala, ara sa gapon prisuano, nagtigligulang na itsura ya, pero tikniwa nga daw nagtigulit na git. Pistado! Hindi na niya makatilaw sang inang Junel. Pistado! O hindi nakatilaw Junel. O hindi bla? Pistado! Kaya na prisuano, nagligad to gisuluso pa to sa kay daw gin hostage ganito sa nagligad ko na to. Pistado! Malagani kay na patay tong mga hostage taker to siya to. Pistado! Tikulang na rasulot prisuan pero hasta subong nagyapon kagwa. Pistado! Bata Boying Rimulya ya mo yun sigara po na 3 bulan na tal dayon. Pistado! 3 bulan dismiss dayon. Pistado! Kung nangambal pa sa akon nga kilala nga inang Ilongga nga nagambal sa nga ginatagalog niya tinunto ito. Pistado! Oras naton mga kabistado, nakalabot kita sa 56 minutos na nakaligad sa alas 11. Pistado! Sa ato sila nga pagpangalagad sa ilo kita sa ibang nga mga balita, diri kita sa mga balita lokal. Pistado! Sa mga balita lokal mga kabistado, opening salvo sa Tinagyang Festival 2023. Pistado! Kasugod subong hapon, kansilado ang tanan nga mga klase. Pistado! Half day lang, no? Ang tanang nga klase subong half day lang, Bochilingon. Pistado! Hali lang ginasang aga hasta tubtob las 12 lang ang klase sa bilog nga mga eskwelahan, tanan-tanan nga mga kwan. Pistado! O tanan-tanan nga level sang klase sa bilog nga eskwelahan, di kansilado karon sapon ang ilang sini mga klase hasta lang taguri lang sila. Pistado! Bochilingon half day lang karon sapon ipangkansilahon ang tanan-tanan nga mga klase on di anay magkwan pang siraduhan anay mga eskwelahan. Pistado! Di anay pwede sulod mga estudyante kay hindi na pwede kay eskwela mga estudyante karon sapon. Pistado! Pagod mga kabistado nga opening salvo so may mga blocking sa ato sila nga mga kwan nga mga pasundayag sa ato sila nga mga tribo. Pistado! Malibot sila sa mga judging area. Pistado! Sa diin amo ini nga mga lugar mga kabistado ang dapat supposedly Pistado! o dapat amo ini ang plastaran sa mga judges Pistado! para nga mangin judge kung pamatbat Pistado! sang mga performance kag kampiyon nga mga saot kag kunano pag nga mga performance sang tanan nga mga tribo nga Pistado! magapartisipar sa paghiwaton nga Dinagyang Festival 2023 Pistado! diri sa aton sa may syudad sang Iloilo mga kabistado. Pistado! Ati ma-blocking ni sila karon sa mga nagkanayan nga lugar di ang area nga sa diin. Pistado! Alagyan sang aton sini nga mga participants sang Dinagyang Festival mga kabistado. Pistado! Di nagbandos mayo Jerry Treñas kansilado tanan-tanan nga klase anay no tapos ipa-check naton karon kag kung pwede maka-live video karon si kabistadong Bonnie Sumblinggo. Pistado!
nga kag si Kabistadong Aaron Refuyo nga maka live video sila karon sa mga lugar sa diin ginpang close na ang traffic mga kabistado. O sino hindi na kamo pwede makasulod sa sini nga mga lugar kay magaplastar ang ato sini nga mga kwan nga mga ining mga partisipante naton nga mga tribo. Ang mga participants sa mga tribe participants mag-aplastar ni sila karon sa palibot diri sa ato sa may syudad sa Iloilo. Check nato na karon ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo kay laban-laban huol sang trapiko aton nga maguman. Laban-laban ang mga lugar nga medyo manami nga mga dalan nga lagyan subong. Hindi na kamo magkadto pa sa city proper pasubong nga adlaw kun pananglitan. Kabisay labi nagit subong nga hapon kun pananglitan nga may mga way man lang kamo transaksyon. Meaning nga kun wala man lang kamo mga transactions sa Iloilo city proper, no? Hindi na gid lang kamo maggambol pa nga magkadto dito, most especially kung may mga salakyan kamo nga mga pribado. Kag amo man sa mga wala salakyan kung magsakay kamo sa jeep. Base may posibilidad nga tsansa nyo na ni nga magkalatunaw inyo nga mga bago-bago kay man malakat kamo halindra sa may area sang lapas pagkanto sa city proper amo man dito sa may kwan sa may mulo dala kamo hasta guro sa may area sang mulo lakto nyo naman liwat pa dapit sa may doktor sa ospital bla dala kamo guro astada pagkatapos lakto nyo pagkanto sa syudad sa Iloilo kun pananglitan mga kabistado nga magkadtok mo diri so muna nga ginpang-close ining mga traffic nga ini karon para sa pagahiwaton nga opening salvo sa Dinagyang Festival which is nga ang Dinagyang Festival mga kabistado magahiwat sang ilang nga highlight festival sa palabuton nga pizza 21 kag 22 Sabado kag Domingo 21 and 22 magahiwat kita sang Dinagyang Festival ang kasadyahan sa kwan no ang sa 21 and then pagkapit sa 22 is Dinagyang Festival inang highlight festival sang Viva Señor Santo Niño. So gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato nga mga pinalangga nga mga kauturan. Tiara na. Amo nang imuon nyo kay man subong pala nga daan ginapahambalan ta na kamo nga kung gusto nyo nga hindi kamo mag di proti kung gusto nyo man iya nga magkalataltal mga bago-bago nyo na magtrulo mga bago-bago nyo mga kabistado no ang imo nyo ti kadtok mo sa kwani kadtok mo sa syudad no ti laban-laban dakang-dakang na kamo lakat-lakat na kamo man ang imo nyo pero kung siling abing may mga salakyan kamo kuidaho gid na kamo palayag pa ka magpatuga-tuga pa mga kabistado no check nato nagkaroon ng sitwasyon sa palibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo mo sa espesyal ang Iloilo City kay diri mga kabistado paghiwato na ato siling opening salvo sa Dinagyang Festival 2023. Samtang sa iban panaton nga mga balita no sa iban panaton nga mga dalagko nga mga issues kag information nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad ang DPWH secretary si DPWH Secretary Manny Bunuan si Tiyoy Tiyoy Mane kadto di sa Iloilo City. Kadto di sa nagadto San Datos flyover nga kontrobersyal. Nagsaka man to ilang nga mga salakyan tos babaw to. Badalan na to ilang mga salakyan tos babaw. Ang ilang mga kabistado nga mga van nagsaka tos babaw. Nag-inspeksyon mga kabistado si DPWH Secretary Bunuan. Anong mase ni DPWH Secretary Bunuan? Wa lang, lagaw-lagaw lang mo to. Ano kamo window shopping to sa babaw. Daway magamay kagbati sang resulta kung anong ila sining kwan kung anong ila kwan nga rekomendasyon. Kay magahiwat kita mga kabistado, no? Naghiwat kita sang ginatawag naton nga Dinagyang Festival ti kinahanglan nga ining lugar nga ini pangitaan naton idiya nga hindi magpugok ang trapiko sa sininga lugar kay amon ni ginhalinan nga grabe na nga pag-antos sa aton nga mga pumuluyo di hamak nga pila na katuig nga inantos sa aton nga mga pumuluyo bangod mga kabistado sang ka grabe nga pag
Eksperyensya sang trapiko dira sa may area sang barangay Ungka. Pistado! Sa distrito sang Haro kag sa distrito kag sa Banwa sang Pavia. Pistado! Di karon damo-damo sa ngato sila nga mga kauturan nga Pistado! nagareklamo na, galaom sila nga ti ari na salamat matrutawhay na ikon mag-open ani. Pistado! Katapusan ano mo nabi karon kay ang UFO, no? UFO mga kabistado, UFO ang Ungka flyover nga nag-usmod. Pistado! Amo ni ang nanging problema. Ti karon ano karon ang rekomendasyon sang DPWH kay nagkadto na si Secretary Manny Bunuan. Pistado! Sang DPWH. Ano nang rekomendasyon nyo, Choy Manny? Pistado! Kami nga mga pumuruyo, diri galalain, nagainit na ulo namon actually ginaugda. Pistado! Yakwan na kami galing, no? Galing kay ti mga Ilonggo, kami abi mong, siyempre, kabalo naman kamo kung paano maghambal ang mga Ilonggo, ang mga hiligay nun. Pistado! Kabalo naman kamo, bisan akig na kami, hindi nyo mabalaan, kag hindi nyo mabatian nga akig kami. Pistado! Di bala? Kay kung magmono kami, kag akig-akig na kami, parte sining palpak nga Ungka flyover nga ini. Pistado! Ang mga tinaga nga mabatian nyo sa amon, no? Sa gihapon, masyado gyapon kaluming. Pistado! Di ba? Kabati ka mo maghambal ang mga Ilonggo ka magpulo pangakig. Pistado! Nagpangakig kami amo niya, gambal kami nga. Na ano man ni ang kontraktor sa Ungka flyover man. Ano man ni ang taga DPWH man. Mainit kami gani. Hakwaton na namon kay panglampo sa taludtod nyo mong. Sobra-sobra nagit kamuya kakawatan niya. Mainit kami gani. Karon makatilaw ka mo karon? No? Amo kami niya maghambal. Siling mo kuno abi kung maghambal kami, siling mo do hindi na kami akig, no? Kay kaluming sa amon maghambal, pero kibot lang kamo base kon magtupa sa taludtod nyo ang mga girger na sang Ungka flyover ayo. Pistado! Amo nang takos nga tandaan gid. Pistado! Nga bisan akig na kami nga mga hiling nga mga Ilonggo, pero mabatian nyo sa amon nga mga tinaga, daw hindi lang mabalaan nga akig na kami. Pistado! Basi balaga salig ka mo bala? Ilabi na gid ang taga DPWH ang kontraktor kag ang iban pagid nga mga politiko. Pistado! Nga nagraket sang kwarta nga 680 million Pistado! nga hindi mapuslan mga kabistado, no? Hindi mapuslan ang ini nga klase sang proyekto nga ini. Pistado! Daw pareho lang nga ginhaboy naton ang 680 milyones nga ini. Pistado! Ginhaboy sa din. Ginaboy sa wala? Hindi. Pistado! Ginhaboy sa mga takaban nga mga kontraktor, mga takaban nga mga politiko, nga mga public officials, kag mga takaban nga mga taga DPWH. Pistado! Amo na siya. Mga kabistado ang ginkatuan sang 680 milyon. Pistado! Pila lang ayhan ang gasto nila sinasang palpak nga flyover ina sa may Ungka flyover nga ini. Pistado! Remember ladies and gentlemen, 680 million 680 million. Pistado! Mapatay lang kami sa kalibutan, hindi kami makatilaw kag makaangkon sang amo sini kadako nga klase sang kwarta ining 680 million nga ini. Pistado! Ano sa Luzon kami gani makakita sang 500,000 sa sulod sa isa ka tuig. Pistado! Ayhan pa 680 million sa bilog namon nga kabuhi. Pistado! Kamu inyo ya ginamani-mani nyo lang, ginausap-usap nyo lang, ginatinuntuhan nyo lang sa amon nga mga pumuluyo. Pistado! Halos wala kami sang mabatyagan nga hustisya sini mag-amoni. Pistado! Amo na nga ginapamangkot namon nga mga pumuluyo, no? Sa bilog na Pilipinas, most especially diri sa syudad sang Iloilo. Pistado! Kag sa probinsya sang Iloilo, sa diin na hustisya sini sang 680 milyon nga ini. Pistado! Wai kamo inyo da kay ang kontraktor yan nakalamon na siya sang ganansya niya. Pistado! Ang taga DPWH daw halos tanan sila naghalalabok bulsa nila sinide. Pistado! Ambot ko ikukbalo kung pati regional director. Pistado! Kay nagsalo lang man ng regional director diri mong before nga nag-abot ang regional director nga bag-o nga ini. Pistado! Mga kabistado, naplasta na ni ang ining Ungka flyover nga ini. Pistado! Lain ang director sila during the time. Pistado!
wala labot sina, wa iman ninyo iya, kay ining mga tanan-tanan nga mga politiko nga nagpatigayon sining proyekto nga ini, nga ungka flyover o SMOD in short, UFO, Bistado! mga kabistado, nakalamon na ni sila yung 10% nila. Tanan-tanan din nakatilaw na di, gapanilap-dilap pa gani. Bistado! Panlaban gani guro gingamit pa ganin la guro ni gasto sang nagligad ng eleksyon mo. Bistado! Kay gininagurahan nila ini nga gin-open ang puwertahan para alagyan mga kabistado sang ungka flyover. Bistado! Makita nyo sa picture nga nagabuslogin ang mga kalimutaw kag nagabuloslogin ang mga sungan Bistado! sang mga politiko nga ini nga nagsaka sa pick-up kag ginpasaka nila tos taytay Bistado! sang flyover kag maghambal sila nga Bistado! we are Ilonggos, we are proud to be Ilonggos because of our beloved senator nga nagpatigayon sining mga proyekto nga ini nga flyover nga ini. Bistado! Amon ang rason ko nga ari subong ginainagurahan naton ang pag-agi na sang bag-o nga flyover. Bistado! Ginhimo nila ini mga kabistado mga 2 weeks before election or 3 weeks before election. Bistado! Mga dira-dira na laging open. Bistado! Mga pila na lang kasi mana ang nabiling ka mag-abot ang eleksyon kagin open nila ini balang ipasikat nila sa Iloilo. Bistado! Mga kabistado, sang ila sini nga mga proyekto and beside that, Bistado! para nga marilis na ang tanan nga kwarta nga budget sa kontraktor kag mahatag na ang nabilin pa nga mga wala pa mabayad nga SOP sang mga politiko nga nagpatigayon sa sini nga proyekto nga ini mga kabistado. Bistado! Maambar ka mo nga pinataka ka lang, mangkutan nyo sila. Bistado! Kung hindi na sila magbinutig, mga kabistado, kay man mga butigon, giba na sila. Bistado! Laban tuod ning ginahambal ko sa inyo. Bistado! Sinuabing mga tunto nga kasi ka mga politiko nga patigayon sila proyekto nga way sila sang income daman. Bistado! I-recall ko sa inyong hambal sa ngunan ni late Congressman Uka Garin. Bistado! Ang hambal sa ngunan ni late Congressman Uka Garin. Bistado! Kuna, kay kray ato sa mong Bistado! kuna, akin tana, gaprang katakon, ratakon, yung sino nga mga politiker yang pangawat man. Bistado! Ano na mga tinagaya ni Kwan ni late Congressman Uka Garin. Bistado! Ya sino nga mga politiker ya sa bilog ng Pilipinas nga wala nga pangnakaw man. Bistado! Sugit akon tanan nga mga project ya. Nasugi ko inyo kung kaysa nagapulupuknit magitab sang gamal lang pero hanggad tanan kasunod sa proyekto. Iba gani dyan, 50% ginabuol da. Akon tana, bisang gamay-gamay lang. Importante, dyan yung proyekto, kakrami mga proyekto. Bistado! Walang tawa nyo matuod mga kabistado lang area sang first district. Bistado! Saan magkatok lang sa banwa sang gimbal? Bistado! Ang banwa sang gimbal, ya uniform yung ilang nga mga kulor sa mga gate, sa mga gate kag mga inang pader sa ila sini nga mga dalan sa ila sini nga mga balay sa bilog na nga banwa, hindi bla? Bistado! Yamak lang tawon yung banwa sang gimbal, pertik namin namin tsurak gimbal, hindi bla? Bistado! Di may mga politiko nga nag-ako pero sinasakay late Congressman Uka Garin. Bistado! Diri sa aton sa sulat sing lili, may nag-ako sila, di mga yes man. Bistado! Pulpugon mamalimpuduhan lang sila, may kumaako ni sila. Bistado! Isang kurintihon mo na gani guro sila, hindi mag-alako ni. Bistado! Ang mo na ganing istorya, parte sa Kwan, parte sa mga rilo to sa kay San Pedro. Bistado! Rilo sa kay San Pedro, bla? Bistado! Patay si Juan Pusong. Sila ni Juan Pusong, sila niya Senyor pa San Pedro. Bistado! Yan din ko makadto man, masti madritso na kus langit. Ambal ni San Pedro, siya niya hindi dirikla na stayin, kay ginapreparar pa to mo kwarto. Sila niya kon, ginalantaw pang background mo tos duta. Bistado! Kon mayo ka klase sang tao, kun hindi, niya tidri stayin, kailangan na isakon de. Bistado! Ano isang uli libot-libot sa mga kwartos palibot to, may isa ka lugar to. Bistado! Nalibutan ni Juan Pusong, nga sila niya Senyor San Pedro, sila niya pidik mangkot, hindi masala mamangkot si mo. Bistado! Ni San Pedro, sila niya pidi man ano pamangkot mo, Juan. Bistado! Sila niya, Senyor San Pedro, niya makita itong kwarto blato, niya purtik na mo rilo nga sabi ito. Bistado! Tapos iban nga mga rilo to, sila niya daw kuan man ng
talagsa lang kapitik, tapos may harto iban nga mga rilo nga daw dasig magpitik, no? Bistado! Silinya kabalo ka, silinyang rilo na, silinya mo na sang rilo, sang kabuhi, sang tawo, no? Dito sa duta, Bistado! nagapitik na sa silinya, wars nga magbinutig ka, nya nagapitik ina silinyang rilo da. Bistado! Ya gali ka, yatin niya, senyor San Pedro niya, di na nga akong rilo. Bistado! Tara rilo mo, ho? Ya baw, siya, grabe mabag. Kadamo mo magpitik, akong rilo blang, ya kadamo mo kami binutig, senyor San Pedro mo. Bistado! Nasuli dumduman niya. Sila niya dito halin ko siya. Niya dito ko halin sa Iloilo mo. Si Juan Pusong. Bistado! Dito halin ko sa Iloilo mo. Diyan niya buhi pa man to sila niya. Pero yung pamangkot, abit kay San Pedro de. Bistado! Niya senyor San Pedro, mamangkot ko, be. Niya ano na siya sa Juan. Niya, pangitabi siya ng rilo. Niya din kumakita niya ang rilo ni Juan, ni Hieronimo blang. Amon to blang hari-hari ito sa Iloilo. Bistado! Kuan yun ang relo ni Hieronimo de. Sila niya way na ding relo niya. Way relo di si Hieronimo sa dria sa kwarto nga ni. Bistado! Nya tidin nga din ang relo niya to sa kuan. Nya to ang relo ni Hieronimo. Nya to sa kwarto sila niya sang Ginoo ta. Nya ginhimo itong electric pan. Bistado! Bistado! Mga kabistado. Bistado! Sa malipot nga singilanon. Kung sa binuting ng pagamalan mo riyon si Grapon Santissima numero 1 kabutigon mga politiko gid mo. Bistado! Doon man di lang sila binuting baton sila kwarta sa inang project nagakuha sila sang SOPs project mga tag 10% bisan 10% pa lang mga kabistado. Bistado! Di sila mabinuting ne. Bistado! Kung sa mga kuan pabla kung sa mga tinaga pa mo na ginatamba nila bala nga public knowledge. Bistado! Public knowledge na galing hindi mo lang mapamatud-an kay ang ining mga kontraktor hindi mamanugid sang tuod. Bistado! Ari laban-laban electric pan Manila sila nga rilo to sa kay kuan sa kay San Pedro. Bistado! Yung mga kontraktor ne, alaban-laban sobra pa ning ang ilang rilo rin nila kay electric pan sino ba sibla ko na aircon na gid. Bistado! Lamig-lamig guay bla. Bistado! Wala riho gini sila namin sila pangbungguon. Bistado! Sabi nyo lang nga mga kabistado te. Bistado! So kita aton iya nga mga pumuluyo, mga ordinaryo nga mga pumuluyo, sa diin ang aton diri nga hustisya. Bistado! Makaluluoy kita. Mapabalhas kita, ordinaryo nga mga empleyado, mga kabistado ha. Ordinaryo nga mga empleyado ha. Ordinaryo nga empleyado. Ang aton subong nga minimum wage sa aton sining probinsya diri sa Iloilo lang no sa Pilipinas lainti diri lang tayo sa Iloilo. Bistado! Ang aton diri nga minimum wage pila gani 450 pila man 375 o 450. Bistado! Sabi 450 pa butan nami pagitani ko mag minimum wage kita bisan mag 500 no. Bistado! Pero mas pinaka-the best kita tani kun mga tag 700 ang minimum wage na to no. Bistado! Ga minimum wage kita like for example butang tabi 500 ang adlaw. Bistado! Mga kabistado. Sa 500 ang adlaw, ginabuhinan kita sang aton nga 10% nga tax. Bistado! Wala labot sina. Kundi baton 10%, ang 10% sang 500 pila gani? Bistado! Pila? 50? Ibuhin ina sa aton nga ginpangabudlayan. Gabaralhas ang mga hita ta. Baralhas kita sang bangkiling, gataramos luha ta kag sipon sang trabaho, pamugak para ginamang nga maka-income sang 500. Pero ang 50 pesos isiparar naton ina mga kabistado, kay ihatag naton asa sa gobyerno. Bistado! Amo na sang ibayad naton sa gobyerno bilang buhis naton kag obligasyon naton kay tungod nga naga-star kita diri sa Pilipinas. Nangin residente kita, nangin pumuluyo kita sang Pilipinas, may obligasyon kita nga ang aton pinangabudlayan gaan naton sang 10% ang Pilipinas, no? Ang 10% sang aton nga kinabudlayan ihatag tana sa gobyerno, ibayad tana sa gobyerno kag automatic ina nga ginabuhin
sa aton nga sweldo, sa aton payroll ang 10%. Bisado! Wala pagani kita nakabaton sang aton nga sweldo, una na yabaton ang gobyerno sa aton. Bisado! Kita nyo na sa inyo payroll, kita nyo na sa inyo nga payslips. Hindi ba? Ang payslips nyo lang tawa nyo bla. Paglantaw nyo sang payslip nyo, makita nyo na nakabarakang 10% tax. Inang deduction. Di ba nakabutan na da? Deduction. Tax, 10%. Amo ni nga amount. SSS. Amo ni nga amount. Pag-ibig. Amo ni nga amount. Ano pa na mga ginabuhin na? Late. O kung may late kabi. Tardiness. No? Late. Amo ning buhin. Absent. Amo ning buhin. Di ba na pangbuhinan ina? Bisado! Total deduction. O, butang na sa dalom da. Ang mabilin na mo ng sweldo mo ng net pay ni mo. Bisado! Sa imo sini nga payslip mga kabistado. Bisado! So ara gina nakabutang gidya pirmi ang 10% nga tax. Nakabutang gina daya sa aton payslip. Bisado! Kung makita nyo lang tawan nyo bla sa mga empleyado bla. Ara na hindi bla. Sa malipot nga sugilanon. Wala pa naton mabaton ang aton nga kwarta nga kinabudlayan. Ang suhol naton sa aton kinabudlayan. Waay pa naton mabaton, una niya hugakom ang gobyerno. Di ba? Bisado! Ha? Ti, kita nagapangabudlay, galing kay ti obligasyon ta na, hindi ta na pwede nga, ibaliwala dapat ihatag tagid na. No? Kay aton na obligasyon nga maghatag sina sa gobyerno, kay kung hindi ta ni paghatagan ng gobyerno sang amuni, hindi mabuhi ang gobyerno, no? Mga kabistado kay nga, dra man na sila nagakuha sang para nga, serbisyo kung tani sa aton. Bisado! Hindi bala mo ng patakaran sang panggobyerno ta. Ang gobyerno, ang buot silingon sang gobyerno, kita nga mga pumuluyo amo ang gobyerno. Ha? O galing, kita nga mga pumuluyo, ginag-govern sang mga nagapalakat sang gobyerno. Sino ini sila? Amo ni sila ang mga presidente, senador, congressman, mayor, vice mayor, konsyal, board member, mga vice governor, gobernor, tanan. Amo ni sila ang nagapalakat sang panggobyerno. Dala na inidire ang mga departamento, pareho sang kawatan nga DPWH, pareho sang sindikato nga Bureau of Custom, pareho sa mga pulis nga mga skalawag, pareho sa mga judge nga mga bayaran, pareho sa mga piskal nga mga gabaton man, tanan. Mga kabistado, amo ni sila ang mga membro sang gobyerno, ahinsya sang gobyerno, nga pang swelduhan naton halin sa aton nga ginakuha nga pinangabudlayan, ginaswelduhan ta ni sila para nga i-manage nila kita nga mga pumuluyo para pinagis maserbisyo sila tani sa aton tanan-tanan. Serbisyohan nila kita, like for example Department of Education, serbisyohan nila kita nga i-edukar ang aton mga kabataan, tudluan mga kabataan ta magsulat, magbasa, no, good attitude, no, tanan-tanan. Pareho sang Department of inang Environment and Natural Resources nga dalok-dalok man kag mga kuan man da, mga kawatan man da, no, mga taga-BIR nga grabe man magremedyo, no, magremedyo, ang ila sila nga obligasyon, serbisyohan nila kita sang manami. Amo man na ang mga mayor, mga congressman, mga konsyal, ang ila sina nga, ginaswelduhan ta na sila para serbisyuhan nila kita sang insakto. Hindi kay para kawatan, kag para nga buyayawon, kag para tinuntuhan. Bisado! Pero ano nga katabo subong? Mga kabistado, talagsas malaka kamo makakita sa mga politiko nga ang ginapaminsarya ara sa utok ya, serbisyo tutuod sa inyo, hindi bla. Batik mo sila, kita kamo sila. Kakita kamo sang politiko nga ang gasulod sa utok ya, serbisyo tutuod sa inyo. Isa ang nakita ko sa inyo, mga kabistado. Ang isa lang ang nakita ko, mga kabistado, nga amo nang iyang paminsaron, Tatay Digong Duterte, tested and proven.
Amula na siya. Magluwas sina mga kabistado, nga ang ginauna sang presidente para lang gid sa pumuluyo, hindi kay para siya ako galingon. Magluwas sina sa kay Tatay Digong, why nako sa may nakita pa nga iban. Nga ang ginapaminsarya, mas una ang para sa iya kaugalingon. Mas una ang para sa kaugalingon niya ikumparar sa iyang serbisyo diretso sa pumuluyo. Mas gina-prefer ya nga unahon niya ginanay ang para sa iya antes sa tao. Pero supposedly, ang matutuod gid nga serbisyo, bahala da, bisan gurusnay ang bayo mo, bahala da, magburanguson ka da kung itsura mo, ano mga itsura mo da, ang importante nga, adlaw-adlaw utok mo, serbisyohan mong tao, amo nang matutuod nga pagserbisyo supposedly, sa aton sini nga gobyerno, Bistado! Kay ginaswilduhan naton sila. Pero subong ano ang gakatabo mga kabistado? Bistado! Kung hindi lang kuntani ni, ang malain pagid ni, ang isa pagid sa pinakamasakit naton nga batyagon nga kamatuuran. Mga kabistado, abi niyo kun ano? Ang isa sa pinakamasakit pagid nga kamatuuran kay wala labot sina ginaswilduhan ta na sila. Ginasweldohan tang presidente, vice-presidente, senador, congressman, governor, vice-governor, board members, city mayor, municipal mayors, mga councilors, barangay kapitan, tanan. Wala labot sina ang pinakamasakit pagid nga batyagon, sabi niyo kung ano? Kay wala labot sina nga ginasweldohan naton sila, no? Ang masakit pagid kay kawatan pagid kita nila. Bistado! Man sindikato. Bistado! Sindikato. Amo nang masakit. Ginaswelduhan ta na gani sila, kawatan pa ta nila. Parehas man sa iban. Sa iban pagid nga mahinsya, pero sa mga pulis. Ang pulis may kabistado, swelduhan ta sila, sindikatuhon pagid ta nila. Pulis. Pahigad ang wala labot nga mga pulis, pro kabaloko, parang nahot na malang kamubilin. Ang halos kalabanan nga mga sindika, nga mga pulis, sindikato, gintragi sindikato man nga, raok man ang ginapaminsar mga kabistayo, kwarta man. Bistado! Buot silingon, nga sa aton nga pagpangabuhi, diri sa Pilipinas, duna na diri sa aton ang korupsyon. Wala labot sila nga duna ng korupsyon, duna pagid ang sindikato. Naga-merge ang korupsyon kag ang sindikato. Kay kung wala sang korupsyon, wala man sang sindikato. Bistado! Nga! Kay mga kabistado, kung wala sang korap nga mga opisyal sang gobyerno, pulis kag kung iban pa nga hinsya sang gobyerno ta, kung wala ini sila sang korupsyon, paano magdihon kag magbilog kag mapurma ang sindikato? Kay wala sang proteksyon sa ila. Kuha nyo? Hindi sila pwede nga magdihon kag magpurma sang ilang nga sindikato, kay kung once nga magpurma sila, pwede sila nga mapuhag sa aton nga gobyerno, kay ang gobyerno ta wala nagabaton sang protection money halin sa sindikato. Bistado! So ang sindikato kung baan magpurma, mambar sila dyan, hindi ta pwede di. Paano ta sila siya makahimo sindikato di kay? Bistado! Si Kernel kag si General to, hindi mo to mahatagan kwarta to. Bistado! Gaan mo to kwarta, ipalamo niya to si imo hilaw. Bistado! Pakao niya si imo to kwarta mo kung niya gaan mo to kwarta si Kernel. Bistado! Gaan mo to kwarta si General, hindi mo to pwede matagaan. Gaan mo to kwarta sila niya, ilupot niya to sila trasan mo. Bistado! Gaan mo to kwarta? Isunugo niya tong isugbaya kada. Bistado! Yati paano tabi maka-grupo sa sindikato ta kay gaan mo to kwarta si Judge? Lampusan niya kasang iya nga ano ganin ng maso ya.
Bistado! Ikaw mo to kwarta si Judge, hindi mo to kwa, pwede mahatagan kwarta si Judge to. Bistado! Ikaw mo kwarta si Judge, niya lang pusan niya ka masoy to. Bistado! Yung masoy nga daan to, hindi pa to human sa kahoy, di human gito yung sa kwan, sa inang asiro. Bistado! Ha? Hindi ba? Yan yan si kwan to, si Mayor to? Ay, hindi taga purma sindikato ta. Yagaan mo kwarta si Mayor? Yan laban-laban siya niya, ilampos siya taludtod mo tong kwarta mo. Bistado! Sa kamalita, kwarta yata mo si Mayor? Kuhaw niya ang kwarta ang kwanto, ang malita, kagbutangan pag isang batong, ilampos siya sa limpuduhan mo. Bistado! Yata hindi taga purma sindikato ta. Bistado! Tapos niya ang announcer ba to si John Kapulot, la? Hindi ta pwede sila niya hindi to sa kaproteksyon si mo. Bistado! Yagaan mo to kwarta? Batunon niya to. Batunon niya man, pero, isindihan niya kag tsugbaya ka na. Bistado! So kung tanan-tanan nga hinsya sang gobyerno ta, dala na ang Fourth Estate ang katapos ang media. Kung hindi magbaton sang kwarta halin sa sindikato, wala sang mapurma nga sindikato diri sa aton sa Pilipinas. Bistado! Kung ang mga ahensya sang aton nga gobyerno hindi magbaton sang SOP o kung standard operating procedure nga ano pa nang sinagani ng kwarta or komisyon. Bistado! Kung ang ahensya sa aton gobyerno kung sino pagidira hindi magbalaton sang kwarta halin sa mga kontraktor, mga kabistado, ang tanan-tanan naton nga proyekto diri sa Pilipinas wala sang kapalpakan nga matabo. Bistado! Parehos sini sang flyover subong nga nangin palpak ini daw halos tanan nga mga flyover subong nga construct lunsay tanan may mga kapalpakan. Bistado! Kung wala nagbaton ini si Boy Sungad, Bistado! wala ni nagbaton si Boy si Boy Insulin, Bistado! wala ni nagbaton si Boy kung sino pa nga Boy, Bistado! mga kabistado, wala ni sila nagbalaton sang mga tanan-tanan nga mga SOP halin sa kontraktor. Bistado! Laban-laban, wala palpak ang aton nga mga proyekto. Nga, Bistado! kay ang tanan-tanan nga kwarta nga nakapertiniser para sa proyekto, way buhin, intak, dra makadto tanan-tanan ang gasto sa aton nga proyekto. Butsilingon, wala sang substandard nga matabo, wala sang kun ano pa nga mga rikubikos nga matabo. Bistado! Kay nga, intak ang aton nga kapital para nga or budget para sa sina nga proyekto, mga kabistado. Bistado! Galing kay temo ng hambal nila Pilipinas ni mong Pilipinas ni amo ni Pilipinas kung ang isa ko pa kakilala pwerte man kakwan ng talahaon, respetado, bachelor degree ang natapusan. Bistado! Mga kabistado, pero sang paistoryanay namon nga dula pagrespeto ko siya kag daw nagnubo ang panulukan ko sa iya, bisan ako nga wala tinapusan kag siya bachelor degree. Bistado! Pero nadula ang pagrespeto ko sa iya sang mag-istoryahanay kami nga hambalya sa akon sila niya pare. Bistado! Pabay ilang da kung mangawat ang mga politiko. Ang importante, may proyekto sa nga ginadala diri sa aton. Bistado! Sa inyo paglantaw namin sa inyo abi sa inyo abi palamatinan kung ikaw ga pamati siya na namian grispito ka sa iya kay bachelor's degree siya tapos sa eskwela di hamak nga doctorate degree ang iya nga tinapusan 3 bilog kurso, mga kabistado, no? 3 bilog kurso, abogado pa. Mga kabistado, pero ang ihambal amo na. Di hamak nga. Mayo na lang na pare.
nga mangawat na siya, papailan na bisan mangawat na siya, ang importante, may proyekto sa ginpadala diri sa aton, importante damo sa project nga gindala diri sa aton. Bistado! Sa amo sina nga klase sa mga tinaga sa mga tao nga taas ang tinunan. Daw halos gapatikal ang ibanda nga mga magna cum laude pag-graduate sa college, mga bachelor's degrees la. Pero amo ng panindugan mo, mo ng prinsipyo mo, Morionis na gapon ako, high school graduate lang. Di ko man maklaim na college graduate ko kay katapag magko-college, pero way ko tapos. Di ko high school graduate lang gid kuya. Tapos ang prinsipyo ko muna. Nga kung kawatan ka gidya. Kung sindikato ka gidya. Bisan ano sa imo ka milyonaryo, kung sindikato ka, wala kyan hadlok si mo. Sadiin ka mo. Sa atong bachelor's degree nga, okay lang mangawat, importante may proyekto. O kung, sa inang high school graduate nga, hindi ya gusto sang kawatan kay dapat insakto nga pang gobyerno dapat. Kay kung may ara kita sang kasubong sina nga klase sang mga leaders, diri sa aton nga pungsod, mga kabistado, mauntat ning aton problema sa kapigaduhon daw. Bistado! Siguraduhon ko sa inyo. Mauntat ang problema ta sa kapigaduhon. Kay tudluan tang tao nga mangin-anis, tudluan tang tao nga hindi magpangawat, tudluan tang tanan-tanan, nga wala sang kawatan. And beside that, diri naton matudluan ang tao, diri naton ma-encourage ang tao nga magtrabaho sang insakto para sa iya kaayuhan. Once nga ang aton nga mga opisyal sa gobyerno, Bistado! di lang magbaton sang kwarta, hindi lang maging corrupt, madula ning problema ta mga kabistado, Number 1 sa sindikato. Bistado! Ang illegal nga droga ni hindi kasulod sa aton sa Pilipinas. Bistado! Makasulod man lang ang illegal nga droga diri sa aton sa Pilipinas tungod sa ginatawag naton nga korupsyon. Bistado! Tungod sa korupsyon sa gobyerno. Hindi man di kasulod ang mga illegal nga droga sa aton kung wala gabaton kwarta ang mga ahinsya sa gobyerno nga nagabantay sinisila supposedly agud hindi sila kasulod diri sa aton sa Pilipinas. Bistado! Ang leader sa sindikato sa iban nga pungsod to mamba sila niya, labi na gid China, no? Ora Pilipinas, padala kamo isa balading shabu. Padala to isa balading shabu, isa ka tinulada shabu padala to. Wala problema, custom baton kwarta. Agi kamo to, custom. Problema, custom, padala kwarta baton kwarta. Pero kung kita diri sa Pilipinas, tanan-tanan kita nga mga ara sa gobyerno, hindi mag-intra sang korupsyon pareho sini sa mga protection money, sa mga kung ano pagidira. Hambal in-check na yun nga, Pilipinas dalay sa tinulada, Intelsep, wala baton kwarta. Gaan mo kwarta, hindi nila baton, pakaon nila aton, hilaw. Hindi na tapadala to, hindi tapadala supply to, PLD ta. Wala koneksyon, wala ROI. Wala return of investment kay nga mga politiko to, mga mayo to, wala labaton kwarta to. Di pwede lagay. Oy, Nebla? Bistado! Supposedly mo na tani. Galing kay Bistado! kabudlay baguhon. Bisas tatay digong nagpungko siya. Honesty. Gusto ya dulaon ng korupsyon kag illegal. Pero way gid madula. Man nga, ang kontraya, upod yaman mo. Bistado! Di ba? Kontraya upod yaman. Gambal sa sila niya. Kontrahon tanin sila nga illegal nga droga. Gambal ang general. Siya niya, okay boss. President, okay. Tapos sila sa pinsa sa general. Siya niya, kontrahon na. Bistado! Okay, balon talaga kontrahon. Pero tutuod lang niya, sindikato ko, arinaw. Gaagi na sa dalo mo. Bistado! So, madula pa bala ini? Bistado! Madula ini siya mga kabistado kung seryosuhon naton ang aton nga pagpangampanya. Bistado! Hindi pagproteheran sang kasuguan sang aton kongreso kag sang senado Bistado!
ang ining mga sindikato nga ini. Bistado! Kay ko damo-damo sang mga ginpanghimo nga mga kasuguan diri sa aton nga inang kun kaisa. Bistado! Lain gani ang pag-interpretar Kita nyo, di ILJ kag ang local government unit, mga kabistado, gabungguanay ang ilang nga mga kwan. Gabungguanay ang ilang nga mga pagpate kag pag-interpretar sang aton nga mga kasuguan diri kung kaisa nga iban. Bistado! O ini bla, pareho sinisang problema naton sa mga driver's license ngayon Bistado! Mayara kita kasuguan. Nga ang mga driver's license, ang makakonfiscate sa mga driver's license, taga LTO lang kag ang deputize ang LTO. Bistado! Mambal tong taga local government unit, siling nila hindi nga may ordinansa kmide. Nga pwede magkami kapag-confiscate sang iliga sang kwandi sang mga violator sang ila sini nga mga driver's license. Bistado! Tasubong nasulbar na wala masulbar. Bistado! Di kun mga maalam, ikaw ka mga maayo, ikaw nga klase sa mga leaders, no? Mga kabistado, o kung sino nga mga nagapasikat, dira nga mga degree, mga bachelor's degree, nga mga maalam, gi kamo tanan-tanan kung paambalon kamo. Bistado! Sulbaran nyo ng problema nga na. Sulbaran nyo. Ano gid bala? LTO lang gid kag deputy si LTO makakonfiscate sang driver's license sa mga traffic violators o kung ang local government unit pwede man makakonfiskar. Bistado! Diba? Damo Damo sa mga layi, damo sa mga kasuguan rin nga ginabaisan pasta subong nga wala nyo masulbar. Bistado! Ang mga labay-labay ito mong inyo ginaistoryahan. Bistado! Diba? Isa na sa mga gusto naton ipaibalo sa inyo mga kabistado, no? Ilan daw? Bistado! Damo kita viewers ba? Siling sang mga viewers ninyo mga idol. Grabe sila yan. Nagkaon ka naman baboy. May ESF, mababoy pa naman. Bistado! Bisan magkaon pa ko baboy anytime, may problema sa akon kay may Iberian capsule man kuya. Bistado! Inom ka mo Iberian capsule mga kabistado. Ang Iberian capsule isa sa mga food supplement nga makabulong sa inyo tanan-tanan. Tested and proven na siya mga kabistado. Damo na sa mga nakagamit sini. Bistado! Sugod sang gin-introduce naton ini sa inyo ang Iberian capsule. Damo-damo na sa mga gamit sini nga napamatud-an nga di hamak nga kampyon ng epekto sa ilang lawas. Bistado! Number 1, wala gataas imo nga blood sugar, maga-maintain siya. Bistado! Number 2, ang imo nga tulan bakod. Number 3, mga kabistado, nagapabilin nga hubin ang lawas naton bisan ang edad ta nagatigulang. Bistado! In number 4, nagabakod ato nga immune system, hindi kita matapikan dali-dali sang balatian. Bistado! Kag ang pinaka-the best dire, bangod kay ang iya sini nga number 1 gid nga function gid sa aton amo ang ginatawag naton nga cell regeneration o kun ang ginatawag nga paayo sa mga nagkalaguba naton nga selula. Bistado! Once nga magkalaguba ang aton nga selula mga kabistado, no? Dra nagasugod ang mga komplikasyon, dra nagasugod nga nagadamo ang mga problema sa lawas ta hasta nga nagatinigulang kita, nagakurinot mga kalawa, mga noo tadi o ga kolorinot lang. Bistado! Pero once nga i-body repair o kon ikay-uhon ini sang aton sini nga Iberian capsule ang aton sini nga selula, ginatawag naton nga cell regeneration, ginapanday niya ang mga nagkalaguba nga parte sa aton nga lawas, mabalik kita sa normal sang aton sini nga pagpangabuhi, pati na ang blood flow naton, no? Mga kabistado, normal, himuon niya nga normal, tal aton nga problema sa high blood, kag sa diabetes, duwa lang ni. Ang high blood kag diabetes madula sa imo nga lawas mga kabistado. Bistado! Mambal ka dayon nga wala ka nang hahanapin pa. Bistado! Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan, hindi magkalipata sa paggamit sang Iberian capsule. Kung gusto nyo magbakal sini, bisan diin nga lugar, pwede kamo makabakal ilabi na gid sa mga butika diri sa bilog nga Western Visayas, most especially sa Panay Island and sa Iloilo City mga kabistado. Bistado! Kadto kamo sa mga butika, most especially sa Socorro Drugstore, sa Jasak Pharmacy, Bistado! sa may RMC Pharmacy dire sa may Haro, sa may Tagbak Terminal dapita sa may Patalipapa, Bistado! may baligya dira nga Iberian
Capsule. Kung gusto nyo pamangkot parte sa Ever Young Capsule, Bistado! tawag kamo kung mag-text sa 0999-675-1080. Bistado! Kay sa Ever Young Capsule, mga kabistado, edad mo lang ang nagatigulang. Pero, ang imo kalawasan, magapabilin nga, Ever Young. Bistado! Ayos! O, bebebe! Pang sikeron tabi ato sini nga mga kwan, nga mga inang viewers, no? Unahon tanay ang viewers nato sa Radyo Bistado. Sa kay Cindy Pupo niya, good morning, Keryo Kapulot, good morning man sa tanan, mga kabistado. Mga listener, mga kabistadong listener watching and listener here in Athens, Greece. Wow! Sa Greece galing ni si Cindy Pupo. Kay John Esteban, kay Nancy Abiliar Galido, kay Chingkay J. Alaban, no? Shout out. Kay Bibi Girl, shout out man. Kizuna Ramen, thank you so much sa 200 stars nga ginpadala. Kay John kay Links Morales Gatso, thank you so much. Mayong shout out lang, no, kay Raymer Gianfranco Tibes, kay Nicolas Jimenez, shout out man. Kay Macjan Galan na may mati kung gapanyaga ba. Good PM boss, siling ito ba kay Macjan Galanda. Dalon ko na sa lakyan ko ha, kay palantaw ko akon nga kwan. Ang akon nga, ano ganinyo? Nga prino. Okay, kung magprino ko daw gadulo diritso. Hindi, joke lang sa kay Noriel Martisano, bari pagido, yung migo ko nga security force, no? Sa kay Mary Ann N. Hello po, watching from South Korea. Uy, regards na sa South Korea. Makalagaw kami, makachamba kami lagawi abing North Korea. Regards mo ko sa kay Kim Jong-un. Kay idol ko na sa Bistado! Okay, so Radyo Bistado pala na, dugay-dugay pamatian, takaglantawon naman naton, kag basahon mga kabistado ang mga viewers naton sa June Kapulot News Live o kung sa GCNL mga kabistado, no? Sa kay kabistadong Richard, liyog tabi, pakita sa akong ng GCNL ta. YouTube naton pagid, no? Ang YouTube ta kay ang GCNL liyog tabi. Kaya para nga mabasahan taman kag ma-acknowledge ang ato sini nga mga viewers sa duwa pagid naton ka mga channel, no? Ang Radyo Bistado subong amo ang ginabasa ko, and then sunod karon ang GCNL na i-acknowledge naton ang mga viewers nato sa GCNL kag ang aton nga YouTube channel, ang Radyo Bistado YouTube channel mga kabistado. This time check naton ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga reporters. Unaon naton ang mga balita nagikan sa siyudad San Rojas sa probinsya San Capiz. Upod kita sa kay kabistadong Joshua Haka sa mga balita kag information nga natipon sa mga balita sa ato sining correspondent nagikan sa Roa City sa bilog nga probinsya San Capiz. Check na to na mga balita kag information. Ang kawatan na to nga minor de edad dumatikon dakpan na to, no? Kag ibang pagid nga mga balita nagikan sa siyudad sa Roa sa bilog nga probinsya San Capiz. Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report mayong hapon, go. Mayong hapon na kabistadong John, no? Nadak na kahapon o kung na nagsungka ini mismo sa talatapan at sang barangay hall kabistadong Why John. magali na dakpan nag-surrender siya? Surrender kabistadong John kag nadakpan Nadlok siguro sa panawagan tanga base kung hindi sa base sa nadlok sa panawagan tanga hindi na paghulata nga maghubin edad mo. mo gid kabistadong John, no? Nadakpan kahapon o nagsungka ang isa tagabunan nga kawatana diri sa may area yo sang barangay Abaybaya sudad sang Rojas kabistadong John ko diina nalit ini karon sa aton nga mga katapos ang tanod nga maging kumprontar sa pamilya sini nga magasungka na lang ini nabitan nga kawatan kabistadong John kag natigayon ang naging bayaran ang mga kapaltahan naging pangtawat kag pang pakuha sini sa Itaya mismo sa tindahan sa Sotbringan diri sa may area sang barangay Baybay kabistadong John nagbayad ini sang iyang ginapangawat o sang nalaman tinagdang gabi sa diina wala hadlok kani nga kawatan kabistadong John nga nagasulod sa Isaya
sa tindahan o kung siyang gisang sutringan na kabista Don John. Kagi sa karon ginsiling pa to sa iyang pamilya kabista Don John nga wala sang pamilya kami nakawatan kundi kawid lamang nakahimo siniti karon ipakamayo na lang nga magasungka ining nambitan karon nakawatan kabisa Don John ta din pabayad man sang iya din na pangtawat kabisa Don John. Kaya sa bahin no sa atong nga report diri nagapabilin sa karon nga at large ining isama niya ho ka minor di edad matapos nga ginbuno ang kagalingon sini nga magulang sa barangay Agsiraba Dumaraw Kapis kabisa Don John. Di kilala ang biktima amo si RV Palmes 19 anyos samtang ang kagalingon nga manghod sini amo ang suspect nga 16 anyo to lunsay mga residente mainiya ang nagsambit nga barangay kabisa Don John. Tandig sa Dumaraw PNP alam mo hay o kung isa lang kalamisa iniyo nga magkaupod ang nambitan nga mga mag-utod sang nagatagay-tagay ini mismo sa Puloy-an kabisa Don John sa mga iniapang nagpatunga ang hindi pagintindihanay o kung paghangpanay sang magtimbang nga bahin kag hinali na lang nga nagkuha sang hinganiban ang kaugalingon nga manghod sini kabisa Don John kag gilayon nga gimbuno ang nambitan nga magulang nagangkon sang kapilatan sa dughan magulang kabisa Don John kag madasi nga gipadapatan o kung gipadangat sa ospital apang masubo-subo gini kabisa Don John ang gindeklarar ini sang dead on arrival sa nagatipan nga doktor. Sa karon gabi sa Don John wala madakpan ay ning nabitan nga suspect matapos nga nakapalagyo sa ginahimo nga krimen kag nagapabili na nga at large kabisa Don John. Okay. Sige. At ginbuno yung magulang niya pagkatapos lagyo pag siya. Lagyo sa kabisa Don John wagid madakpan ini nga yamanghod magulang niya pa mismo no subo-subo si kabisa Don John. Gabalik naman ang istorya naton sa daan nga katipan, sa daan nga balaan nga kasulatan sang nagbata si Adan kag si Eva, siling ni Adan siling ni Eva gali. Sa diin bala ako Adan? Ari kita sa paraiso Eva. Amo bala? Adan? Ano? Sino nagbati? Di ka pamati naman. Diba tunugan ko kabisa Don John sa imong drama pa tagani pero Adan, nantawa ba lang puno sang kahoy nga inaw? Kanami sang iyang mga bunga. Kag pinasahi ina nga klase sang bunga sang mga kahoy diri sa bilog nga paraiso. Eva, hindi mo gini na pagtandugon ng bunga sang kahoy nga ina. Tungod ginhambal sa aton sang mahal nga Ginoo. Nga bisan ano pang matabo. Hindi ina pagtandugon. Tungod kay kung matandog nato nina kag makaon ng bunga. Mapatay kita. Matuod ba na Adan? Oo. Gani pa bay ina. Siling dayon ni Kwan. Siling dayon ni sinong gusto mo karakter siniman? Anong ngalan na bisang karakter gusto mo ni? Hieronimo, Boy Sungad, Boy Tulog. Sino gusto mo nga Hieronimo? Nga kwan nga karakter ng mahambal subong? Daw matsagan ko kabisa Don John do si Boy Hieronimo gid. Sige be. Aba, hindi. May nagakadlaw. Sino ka? Isa ikaw ka manog. Ako si Lucifer. Ikaw una ang putas nga ina, tuod manamit ina. Hambalay na sa inyo, sang inyo nga amo. Nga hindi pagkaunon tugay kung makakaon ka mo sina, mag-aalam ka mo. Matuod bala ina. Ang imo ginahambal. Oo, iba. Sige na. Magkuha ka na. Magkuha ka na sang bunga kag kauna, ina. Dalian na! Mapalapit ako sa bunga. Kuhaon ko ini. Okay lang dagyapon si mo? Okay ka bisa Don John. Dapat ka ko. Tapos, ano? Kampiyon gigabi sa Don John. Tapuson ko pa. Ay, ang bilin pa tong ibanta ng mga kopdan, ano?
Kami sa Don John, isa pa kita kabalita nga nabilin din. Abi, isa pa? Oh. Yes, sa Don John. Di kay ang ato nga drama ni, nanungod na sa pagbunanay sa mag-utod mong. Oh, tiyan na sa ulihi, kundi nagkaon na si Iba, ginhambal yaman si Adan nga makaon man, tapos inakigan sila sang Ginoo, kay nakabatsyag na sila sang kahuya, no? Mag-aalam gyud sila kay nakabatsyag sila sang kahuya, man gahubla sila nga duha mong. Aba, Adan, kitaon ang imo nga ulo-ulo di Mayo. Siling man ni Adan. Oh, hindi. Kitaon ang imo nga kuiba, Iva. Hasta nga sa nguli, nagwa si Cain kag si Abel. Hindi bla mo na siya? Yes, kami sa Don John. Pagwa ni Cain kag ni Abel, no? Tiyan mo na to natabo. Nahisa si Cain sa kay Abel, kay si Abel ya plangga kag Ginoo. Si Cain ya puro lang kuno tanan ginakuan kag wala man kuno gina-appreciate ang iya nga ginahalad. Galing kay kung maghalad siya may kuan may kuan bala may dala nga pagka ano nana nang daw may dala nga kaugot bala. Nga nagambal nga oy Ginoo niya rin ang akon nga karniro. Nya ihalad ko ni Simo, nya bisan pa nga pangabudlayan ko ni Trutudo nagparamalas ako sinisang kabudlay para lang nga makapangani sini. Makapabata sini nga sang karniro. Nya ti ari ihalad ko Simo bisan pa nga ako naman ni tani. Galing atag ko lang ni Simo. Muna bla. Hindi ang mapasugot ang Ginoo. Si Abel ya mo palangga kay siling sa ni Abel nya Ginoo. Aring akon patubas ang humay. Halin sa duta nga akon nga ginkalkal. Ginoo, lubos ko ni ginahatag sa imo bilang halad sa akon nga pagpalangga sa imo. Tungod nagasalig ako nga ikaw ang pinakamagagahom sa tanan kag ikaw ang nagahatag sini sa amon. Kundi nagamaton niya sang Ginoo. Ti karon siling ni Cain, siling niya daw sobra-sobra kaniya daw. Niya daw ikaw liya pirmi bahal niyang palangga sang Ginoo wari mo ay. Binuno yung isa tingo di patay. Ti magutod si Cain kay si Abel hindi bla? Ti nang balita mo na si Cain ang isa to nagpalagyo, si Abel na siya ang nabunan. Okay na, tapos na. Okay. Okay, kasi sa dyan, no, sa isa ko nito nga incident din, no, nga natabo diri sa may area sang banwa sang ibisa na kami sa Don driver man no sang motorsiklo pilason matapos nga nabungguan ang layaw nga ido kami sa Don sa banwa niya sang ibisa na kami sa Don nagakona sa kapilatan sa magkatuway nga parte sang kalawasan ang isa ka driver sang motorsiklo matapos nga nakabunggo sang isaya kalayaw nga ido sa barangay Santa Cruz Ibisan kami sa Don ang biktima gigilala sa kay Jason Onarte 25 anyos kag residente sang barangay Ondoy ining nambitan niya nga banwa at kabi sa Don ginapayag nga wala madiparahan asang pagkabok sang ido sa karsada rason kagabangdanan kabi sa Don nga ini ang tumampilak sa dalan kag nag-angkono sang kapilasan sa pagkatuway nga parte sang kalawasan kabi sa Don madasig gagin respondihan ni Onarte o si Onarte sang gin padapatan sang pauna nga pagbulong kagagin dala sa ospital samtang wala naman matumod kung sino ang nagapalang-iya sininabitan niya nga layaw nga ido kabisado John. Sige. Ayos. Alright, sige. So muna kabisado John ato madulong kag sitwasyon na lang sa syudad sang Rojas sa sininga mga tinion kabisado John no nagapadayon sa gyapon ang pagbubo sang ulan kag way puhay ang malipan ligad kaysa tuno sa pag-asa kabisado John bayara kita sa namutikan nga low pressure area kabisado John gani sa tumakoturan magalalong ang tanan-tanan sa sining low pressure area sa karon suno sa ton nga pag-asa kabisado John kagamula nato madulong nga report direkta diri sa syudad sang Rojas ini ako to na patrol ini si kabisado John sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kit sa report kaga informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka nakadala sa aton oras mga kabistado 57 minutos na ang nakaligad sa alas 12 ba damo pa gamay na oras ta ba no this time sa kita sa mga balita kaga information nagikan naman sa kay kabistadong Vincent Biliano may
do tapuan kuno nga wanted person dakpan sa may Banwa sang Ahoy. Anong kaso yan man? Di-check na to ng mga balita kag information nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano. Standby ka mo kay dugay-dugay i-check na to si kabistadong Bonnie Somblingo kag kabistadong Aaron Rifuyo sa situational report no sa palibot sa ato sing syudad. Lakip na ang balita may kang tanan sa drug by bus operation naman no sa distrito sa Arevalo, mga 400,000 more or less no nga balor sang Shabu ang natigayon naman nga madakpan. Bistado! Una-una to na mga balita kag information nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano sa sini nga mga tinion mga kabistado. Bistado! Inang ulat na to no. Ara check na to ng mga balita kay information nagikan kay kabistadong Vincent Villano. Bistado! Sa Vincent sa report may hapon go. Mayong hapon, kabistadong June na. Mauna kita sa sa aton sining mga balita sa lokal no. So natigayon nga madakpan sa gitingog nga pwersa sang RID6 Ahoy Municipal Police Station kay Kabatuan Municipal Police Station ang ginakabig nga top one most wanted person nga taga Ahoy no sa may Iloilo International Airport mga alas 10 ang takna sang gabi. Ang suspect ang ginakabig top 1 wanted person na si Romel Banyes Consultado, 39 anyos, soltero, kaga residente sang barangay Pili, Ahoy, Iloilo. Ang suspect ang gindagdagan sang warrant of arrest sa pagbayular sang Article 266-A o kon sa kaso nga pag-rape o kon nga rape no nga gin-issue ni sa sala ni Honorable Judge Mauricio A. Gomez sang branch 71 sang Regional Trial Court 6 na wala sing piyansa nga ginrekomendar. Sa karon kabisarong John ining suspect ang nakahunong na sa custodial facility sang Ahoy Municipal Police Station agud mahatagan man sang nagakaigo nga disposisyon. Samtang sa dugang panaton nga mabalita may ginpatigayon nga drug by bust operation kagabi mga alas 8 ang takna sang gabi dira sa may barangay Poblasyon Ilawod, Barutak, Nuevo, Iloilo kung sa diinti nadakpan diri ang magka-live-in partner nga mosanday Roem Gumbay kag Claire Laglag lunsay residente ini sang nasambit nga lugar. So magluwas sa mag-live-in may araman nadakpan no nga kanday Anisito Vidia kag Andro Vidia. So kay amoy nisla ang mga kaupod sa sining mga subject sa ginpatigayon ang ining drug by bust operation. Ako ning duwa niya ni ro na da. Ning duwa ka mga bidiya nga ni. Bali mga mga pagkandak sang sang sining drug by bust operation bali ara sila sang natabuan kabisadong John. Okay. So nakuha sa sa sining mga suspect ang nagabalor isa ka sa plastic sachet no or isa ka sachet sang suspected shabu nga nagabalor sang 1,000 pesos bilang ni siya buy bust items. Samtang nakuha man dugang ang pila ka mga 8 ka mga sachet sang suspected shabu nga nabulubanta nagaabot sa may estimated value na 81,000 pesos no. So karon ang ining mga suspect ari-ara na nakahunong sa Barutak Nuevo Municipal Police Station kag magapangatubang ini sila sa kaso na pagbayular sa sa sining Republic Act na 9 ang ako na Republic Act bilang nga 9165 nga ako anti illegal drugs no. So samtang ini ang gin-monitor sang mga kapulisan sa sulod sang isa ka semana nga pag-monitor sa sining mag-live-in partner nga karon arestado na sang aton sini nga mga otoridad kabisadong John. Kasamtang ma-update kita sa sining same registration as of January 11 kabisadong John masobra na sa 17 ka milyon ka mga successful registrant sang nakarehistro na sang ila sini nga mga SIM card no. So sa aton sini nga suno sa NTC
ang dito diri nakalabot na or ang dito telecommunication bala kabisadong John mayara na sa 1,565,802 ka mga nakaparehistro na samtang sa Globe mayara na sang 64,786 na ka mga nakaparehistro. Sa Smart, mayara sang 8,367,752 na ka mga successful registrant ang nakaparehistro na sa ila sini nga mga SIM card kabisadong John. So all in all, so yara na sa 17,698,340 ka mga nakaparehistro na sang ila sini nga mga SIM card sa Bisadong John or nayara na sa 10.47% ang nakaparehistro sang ila sini nga mga SIM card sa Bisadong John. So matandaan nga nagumpisa ining SIM card registration sang Disyembre 27 sa tinalikdan nga tuig kag ini matapos ang ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos na mangin isa ka ining Republic Act 1193 no kon ing SIM Registration Act bilang pag hatagman proteksyon ang katuyuan siniti maproteksyonan ang mga subscribers sa mga nagalagaw nga mga text scams kag text spams kag mga call sa kabisadong John. So madumduman nga ginulan ang ining registration o SIM registration sang mga batikos kag mga reklamo sa una nga adlaw sini kay ti suno sa NTC nati may yara nga nag mga kuan bala mga sa ano ni mga OTP kuan bala ka traffic kay ti sa kadamo-damo ka luyag magpa-register. So ginakula ang ilang password do naga-delay bala. Normal na ang kalimbawa sina nga ina bala ang sa isa ka kwarto bala puno-puno sang tao ti magwa sila sa pertahan di pwede nga magtingob dapat isa-isa lang ti amo nang natabo daw nag bottleneck may traffic. So muna siya may registration traffic. Yes, so ti subong daw okay naman so why naman okay problema naman. subong kay why na nagdinaguso pero basta sa una nga adlaw natural na ang tanan-tanan nga mga una kuno masakit mong di ba? May istorya na mong galing green joke hindi lang naguro. Ang istorya sina kundi nagpangasawa ang nagkuan ba bagong kasal ti nang namangkot ang bata ang tatay gili hambal sang tatay sa bata nga babae bata imong nyanak sila niya makuan kamo mong nya mahanimon kamo first night nyo subong sang imo bana nya kun ang mabatyagan mo gani sila niya masakit makanta ka lang sang bayang magiliw pero nya kun manamian ka na gani kantahan mo sang Fly Me to the Moon. Tiyan na siyang ulihi, una-una gid, gapanilag. Nya manilag ako ni sagwa sa pirtahan siya naka. Kundi ara na sa tubang. Batian sang tatay, una nga kanta sang bata. Sila niya, bayang magiliw. Ay nak, sakit nak. Hinahinaya lang to. Ano siyang uli, kadua. Daw na namian ng bata. Sila niya, fly me to the moon. Sila niya, sige siya ba? Siya mayo. Ano sa uli, isang dugay. Daw nabatyagan sang bata na masakit. Tapos manamit. Abi mo kung anong kantaya. Ano? Sila niya, fly me to the moon. Ang tanan-tanan ko na basta una, masakit. Tiyan mo man ang natabo sa kwan, natabo sa SIM Registration Act nga ini. Ti siyempre kay pinakauna, ito siyempre natural lang na nga magginutok pero ti subong daw okay naman, hindi ba? Daw okay naman na nila. Oo, matawhay na subong kayo ito ang imo ni nga numero ne, naparehistro mo na ne? As of now, kapisadong dyan, wala pa man kay ay, parehistro na kay basin na ko kapatawag si mo, hindi ka nakabalita, bla. Ako ni na pang rehistro ko na ni tanan-tanan, so isa na ko da,
sang naisip sa 17 million nga ina. So bali amo ni no 180 kaadlaw ang ginhatag sa aton sini sa National Telecommunications Commission kag sa DICT agod gati maparehistro ang ining aton sini nga mga SIM cards no. So bali matakop ining registration sa may Abril 26 no o kon April 26 2023 no. So nagapandam ang DITC diri ngati sa mga SIM cards nga wala pa nakaparehistro, so dapat na magparehistro na kay hindi na sila magatag extension mo pag abot sa amo na nga petsa sa April 26 sa 2023. So automatic ang tanan nga mga SIM cards nga wala nakaparehistro ma-deactivate kabistadong John. Okay, sige. So far mo nang madulong nato nga report direkta sa may probinsya sang Iloilo ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid kabistadong Vincent Villano. Mga balita nagikan sa probinsya sa Iloilo this time. Sa ilo kita sa mga balita nagikan naman sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Ini may kang tanan sa drug by bus operation ngagin hiwat subong ila mga adlaw dira sa may distrito sang Arevalo. More or less mga 400 mil naman nga balor sang illegal nga droga ang nadakpan sang ato sining nga mga katapo sang kapulisan. So i-check nato na mga balita kaga informasyon nagikan sa kay kabistadong Aaron Refuyo sa sining nga mga triyon. Kabistadong Aaron sa report may hapon, go ahead. Yes, kabistadong John. Kahapon hadlaw no naging kasama naman nga drug by bus operation ang team sa ako ng Regional Police Drug Enforcement Unit 6 dra sa may barangay si Arevalo kabistadong John alas 5:45 sa hapon. Ining subject person na muging kilala kay Mark Anthony Castillo, 92 anyos, ng Zone 2 sa Juan Mulo, taga Mulo naman kabistadong John. Ining si Castillo ang nabaklan sa isa ka plastic sa skate may unod siyang binapatian Cebu, gamit din kami sa John na may bust money nga 20,000 pesos. Kag na-recover pag sa iya nga posisyon, ang 11 pagid ka mga plastic na may unod siyang binapatian Cebu, kabisadong John. Kag sa pagtapos na sa inventaryo, dres ang aton niya mga operatiba, no, ang standard price ang tawag sini, sang Cebu nga nakuha sa iya, nagabalor sa 408,000 pesos kabistadong John. Dako na mga lapit-lapit naman medya milyon ng pili-bili sinao. Yes, kabistadong John. Basta subong daw ay pagid ma-identify ko sinong ilang handler dire no. Daw nakabig naton nga daw kuan bla inang drug group leader no. Daw ay pagid. Uway pagid kabistadong John. So kahapon medyo bunok ding ulan tigil sulay naton to. Kaya mo ni, saksihan gid naton ang kadamo naman sa mga plastic kabisado dyan sa may unod yung napatian siya bo. Kaya mo ni, lipay man kita nga nahagan-hagan ako natapna man diri ang bisan mga sinintimos diri. No, at least hindi na maglaptop pa sa ibang pang lugar kag makaabusar sa mga pamatanon kag kung sino pa maning mga posible niya nga maapektuhan sa sining illegal nga droga kabisado dyan. Okay. Kag kabisado John ining update rin sa nag-gintiro nga tawag sini sa nagpahapon hindi gadadlaw. So si alias Barok sini kabisadong John kaagi ini sa bypass no at iniyang konfirmado ni Police Major sila Misang Grines nga kaagi ni sa bypass no kag tawag sini siya ini sa tuig 2016 top to most drug personality ni siya. No, sa may speaker level. Inang siya alias Barok. No, sa pagpadayon pagid ni Police Major Sangrines, no, kag suno man niya sa may City Forensic Unit o Consoko, ang nakuha dito nga anom sa fired cartridge A, duha ka fired bullet, kag isa ka deformed fired bullet, kag tawag sini ginapatihan no ang 9mm ang ginagamit nga pusil di sa paglutang patay kay Barok no sa doon sa karon no gina-recommendar naman isang sa hepe o kung si Police Major Sangrines gina-recommendar sa subject for autopsy examination
para matulid gid kung ano ang cost o kung anong kabangdanan sa iyang kamatayon. Sige. Okay. Yes, Yes, sa kabisadong John, bantayan karon sa aton nga mga tigpalamati, no? O kung tigtalanaw, ang opening salvo subong mga tinion mag-aumpisa. Subong alaw na tog-tog alas 6 sang gabi sa may Iloilo Freedom Grandstand kabisadong John. Okay. Amo na bantayan sa aton nga makauturan ha kay aton na nga i-cover live subong hapon. Yes, kabisadong John. Amo na naman doon nga balita direktamente sa syudad sa Iloilo. Ini naman si kabistadong Aaron Refollo. Basta balita kang serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refollo this time sa ilo kita sa mga balita naman nagikan sa kay kabistadong Bonnie Somblinggo. Sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo kay man subong daw may mga pila ka mga area siguro nga ginpanikaw ang traffic bangod sa sining paghiwaton nga opening salvo sang Dinagyang Festival 2023. I-check na to na mga balita kag informasyon nakip na mga situational report nagikan sa kay kabistadong Bonnie Somblinggo sa sining nga mga tilion mga kabistado no dali gidang kay kabistadong Bonnie Leo Kubi gatawag kita si imo no para nga makakuha sang information na direkta sa sa syudad sang Iloilo subong nga mga tinion para nga mabalaan sa ato sini nga mga pumuluyo. The number yung dial de liwaton tabi isa pa katawag. Okay. Taligi lang kay prober kita magbaton sang report nagikan kay kabistadong Bonnie. Shout out anay sa iba naton nga mga viewers no diri sa ato sining pagpangalagad sa kay Eunice Gumban. Shout out kay Dailin Gamusa, kay Mike Mendez, Idol John, Mike Mendez, Belgium, Europe, watching news Iloilo City. Wow. Thank you So, sa mga kay Mike Mendez no direkta sa Belgium mga kabistado no sa kay Arlene Gayuma maayong hapon. Shout out man kay Laila Altilio Hiroche. Alas 5 kuno sa kagahon guli subong to sa may Belgium mga kabistado no kay Chris Padrones F. Cormida kapanamit sila sa drama ba sa kay Jan De Los Santos kay Michael Magbanwa Chris Padrones sa kay Zos G Idol pa shout out mati kami diri ni Boss Marit sa Ormarte sa shout out ta sa gabi may kanding ko di ama shout okay din Espinosa de Los Santos shout out man kay sino pa kay Yazi Yans kay Sansky Sans no kay Florelisa Misarua Peter Standarte kag sa kay F. Cormida. Yan ay karon sa piyak natong linya si kabistadong Bonnie Somblinggo sa situational report nagip na mga pila ka mga information diri sa pagahiwaton nga Dinagyang Festival opening salvo. Sadong Bonnie sa report. Good afternoon. Go ahead. Mayong hapon na kabisadong John no, yari kita subong sa tunga-tunga sa pagitusuon sa syudad sa Iloilo kabisadong John. Ara kagid sa ara kagid sa tunga sang sa tunga sang tagipusoon sang syudad sang Iloilo ha. Yes. Heart of the city. Okay. Okay. No, makita nato sa sining mga tinion ang aton nga mga kauturan kag mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo ilabi na gid ang mga nagatrabaho no sa gobyerno nga opisina kag sa mga estudyante na nagalakat-lakat na kabisadong John no mga alas 12:30 ging close na ang mga dalanon no diri sa may syudad sa Iloilo dira sa may lapit sa may Gisano City no dira lang asda ang astada ang jeep sang mga di pasayro nga jeep na magaliko na sila sa may tinda lapas sa kabisadong John no hindi na sila makasulod kay man karon masugod na ang opening salvo sang iban naton nga mga tribo no kalain mga tribo nga nag-rentra diri sa may Iloilo Dinagyang Festival kabisadong John subong man close man ang area sang diri dapit sa may
PP1 bala, no? Diri sa may San Agustin, no? Close na dira ang jeep, asa na dira sa may Infante Mulo, no? Sa may dira sa may flyover, no? Subong man, naglibot man kita kanina dito sa may sa may super area, ang jeep dira lang asa sa may Robinson, no, Kabisadong John. Liko naman sila, balik naman sila sa ilang ruta, no. Lakas naman ang mga tao sulod diri sa may syudad sang Iloilo, diri sa may downtown, no. Ilabi na gid ang mga estudyante naton, temprano pa, wala na klase ang iban nga eskwelahan nga nasulod diri sa may area, na po sa din close temprano pa Kabisadong John, no. Sa sini mga tinion, makita naton nga preparado na ang mga kapulisan sa pagbantay sa pagbantay sang kalinong Kabisadong John, no, agod nga malikawan ang mga hindi dapat nga mga elemento sang kalainan, no, mga isa diri snatching, no. So amo ini ang ginabantayan sa iban nga magbintaha sa mga kauturan naton, no, samtang nga nagalakat ginasunod, ginatuot ang bag sang mga kauturan naton na Kabisadong John. So sa sinima tinion, wala na salakyan, no. Gaulan subong way. Ay kanami na isang chimpo Kabisadong John, no. Nag-ugyon ang panahon sa pagaywaton nga opening salvo sa sining hapon na Kabisadong John. So kanina tangaga, medyo nagwisik-wisik ang magamay nga daliti sa subong kataway kag manayanaya ang kalibutan na Kabisadong John, no. Do way naman siguro hindi naman siguro ni mag-ulan do way naman sing mga dalagko, no. Do hindi man ni maitom gid ang panganod sa sini mga tingon Kabisadong John. So gabay pa hindi magulan kag mag-enjoy ang mga kauturan naton, no, sa sini nga opening salvo sini nga hapon na Kabisadong John. So ang ini iba na nga nagasulod ang mga motorsiklo lang, pero pili lang ang nagasulod diri Kabisadong John, no. Sa tagsa ka entrance may ara na standby nga traffic aid, upod ang kapulisan yang deploy sang Iloilo City Police Office, Kabisadong John, no. So may mga may mga pagpangrikisa nga ginahimo nga ato sini nga mga pulis kung magsulod ka sa gate sa mga ginpangsaradaan naton nga mga dalan. Do wala masinging kwan, no. Do way masinging kay kansilado na subong subong kansilado na ang PTC4 Bochiringon. Ang permit to carry firearms outside residence, hindi na pwede madala subong, hindi na pwede kag way na ginakwan, way na gina-honor sa aton subong nga mga pulis. Meaning, bisan may PTC4 pa imo nga pusil, once nga dalon imo diri sa syudad, hindi pwede gina kag dakpon ina sa aton nga mga pulis tungod kay kansilado subong ang PTC4 para sa Iloilo City. Yes, Kabisadong John. Ate pagkatapos ang dinagyang balik naman na sa normal. Balik naman sa normal. Hasta man na sa pizza 22. Oo, gani man, no? Kung why ka malang sang wandi sa syudad nga magdadara gid man sang armas man, no? So amo ni makita naton sa sinima tingon na Kabisadong John, taga pusod may ara pulis, no? Kada pusod may ara pulis. Yes, kada pulis may pusod man. Gani. No? Amo niya, no? Sige. Nakapreparan man ang aton nga mga mabalance sa aton nga mga pumuluyo kung diin sila pwede kaagi kung diin sila pwede makaagi sa kung may mga salakyan sila bla. Kung way man lang importante inyo nga mga transaksyon sa syudad, hindi lang ka mausulod sa syudad. Di amo gid, no? Sa temprano man naging kuha na ni, ging pagwa na sa mga media kag social media ang pag-close kang area sa sini mga tinihon na Kabisadong John. So amo ni na ulat-ulat na lang kita, malibot-libot kita anay, magsikyar sang ibang pagid nga dalanon, no, kana ano na ang sitwasyon sang iban, no, Kabisadong John. So amo ni, no, ang madulong naton na
observation na report, no, direkta diri sa may tunga-tunga sa Tagitusoon sang syudad sang Iloilo, no. Ako naman inyong kabisadong Buni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid kabistadong Boni Sumblingo, no? So sa ato sini nga mga kauturan nga gusto maglagaw sa syudad Bistado! kung may man lang kamo importante nga mga ulobrahon di sa syudad, mga transaksyon sa syudad, siguro nila kamo magkadto anay, mas mayo gid, no? Pero kung gusto ka mo maglantaw sang aton sini nga opening salvo ato dito pagahiwaton sa may aton sini mga kabistado nga kwan, no? Sa aton nga ining Iloilo Freedom Grandstand, no? Dito ko mo kadto kay dito pagahiwaton ang ato sini nga opening salvo, pwede ko mo klantaw to, pero kung daw way kamo gana magkadto ka magpagutok to, tune in kamo karon dugay-dugay sa aton sini nga subscribe kamo o hindi gani follow kamo sa aton sini nga Facebook page ang John Kapulot News Live o kung ang Radyo Bistado hindi gani subscribe kamo sa Radyo Bistado YouTube channel kay makita ninyo na karon live ang ining pagahiwaton nga opening salvo dito sa may Freedom Grandstand, no? So hindi kamo kung hindi na kamo gusto magpagutok, na lang kamo lantaw sa inyo sini nga tagsa ka mga sa inyo nga tagsa ka mga cellphone o kung sa inyo sini nga mga computers nga kay hatagan man kamo sina sang notification kung mag-live na kami karon sa pagahiwaton nga dinagyang festival opening salvo mga kabistado. Bistado! Okay? So, shout out nato sila nga mga kabistadong viewers sa kay Raymer John Franco Tives, inang shout out, no, sa kay Nicolas Jimenez, shout out Cindy Pupo, Junjun Esteban, ang sa kay Macjan Galan, kay Junjun Esteban, kay Mary Ann N, sa South Korea siya, si Noriel Martisano, no, si Lenx Morales Gatso, Kizuna Ramen, sila niya mayang hapon, Idol Maninoy, okay lang ihada, mayang hapon man, Dailin Gamusa, sila nga ayos gid idol, angayan ka magdrama, kay sino pang ibande, nga mga viewers naton, si Hernie Doriza, no? Thank you. Oy, thank you gid sa nag-send sang 100 stars, no? Hindi ko maknalis ko nung ngalan mo kag apelyido kay daw medyo inchik-inchik ni o Arabo, pero anyway, thank you so much, no, sa imo sini nga gin-send nga 100 stars, no? Sa kay MG Tiloy Galarpi Calambro, shout out man, okay? Ari pagid sa ilo kita sa sa Radyo Bistado, no, sa GCNL pa be lantaw ta kung may nagkalabilin pa si Verna Salvilla, F. Cormida, kag si Sani Palite Felarca watching from Dumalag, Capiz. And dire kita sa aton nga mga YouTube channel viewers, no, sa Radyo Bistado YouTube channel. Kay Alma Hiralo, idol, good day, sanon ang dinagyang haw. Sakwan, ang highlight namon is sa dinagyang festival 2023 is January 21 and January 22. Okay? Sunod semana kay Jimmy Caniedo, good noon idol John and to all live viewers of Radyo Bistado. Sa kay Sinonoy Siokon, good afternoon idol, tuod gid na basta wala ka kwartada sa Pilipinas, wala gid. Amo gid na nga gabaka-baka gid ko para may kwarta ako. Budlay na idol, simuon ka lang. Mo gid usto gid na, no? Okay? So salamat kay sa ato sini nga mga YouTube inang Radyo Bistado YouTube subscribers, no, kag viewers. Salamat gid sa inyo sini nga pagpag-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad. Way kita tiempo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngana sa ato sini nga mga reporters. Bistado! Upo naton sa ato sini nga technical partner sa ato sini nga digital platform architect. Upo kay kabistadong Richard Mereveles. Bistado! Sa kinanda na ko naman abyan sa kanginan ang iyo idol sa kanginan, Idol John Alujado Kapulot. Salamat sa pagpamati. Mayang hapon, Western Visayas, Philippines, and world. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo
Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga